Tay 8 minutos na nakalikan sa takna sining las 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakadre ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 7, tuig 2022. 109 días na gid lamang kag Pasko na. Sa aton sining mga kabombo sa gyapon, ini mo lang Rimong Corman, Bombo Chama Blanco Hover. Mga dalagkuan nga mga balita tutukan ta sa pagpalayag sa bomboanay sa udto. Ngalan sa mga water refilling stations nga nagpositive sa coliform ukon na E. coli, hindi paghingadlan sa City Health Office. Apang ang mga water refilling stations nga wala sa business permit, ginpanghingadlan. Kumusta naman ang kaso sa acute gastroenteritis diri sa syudad? Sa iban pa nga mga balita, 11 months old nga bata wala matabangan sa ospital matapos ini kasarang ang ginikanan sang RT-PCR test. Ginpapauli, ginkumbulsyon ang bata pagkarasong adlaw ginbawian sang kabuhi. Iloy ni Eugene Sapan nagdangop sa Napolco magod nga magpangayo sa bulig tuhoy sa iligal nga pagpreso sa ila sini nga himata. May initial information kita diri nga gin-release na kuno ining si Eugene Sapan sa San Joaquin na PNP samtang bubon sa uton ginguba sa kasilingan tagiya nagpabombo. Mga dalagkuhan ng mga balita, isus kay impormasyon tutukan tapat patunta sa panumbalik sa bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod ng natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpo. Oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Setyembre 7, 2022. Sa countdown ng Bombo Radio Philippines, isang daan siyam na araw na lamang bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Marcos may mga initial deal ng inaasahan bago pa man ang pag-uusap nila ni Singaporean President Jacob. Orchid naman sa Singapore, ipinangalan sa mag-asawang President Marcos at First Lady Liza Marcos. Samantala naman, ang Department of Budget and Management kinumpirma ngayon na naglaan din sila ng 453.1 billion pesos para naman sa pagharap sa problema sa climate change. Ang Philippine National Police naman muling iginiit ng bilang ng mga naitalang krimen sa bansa mula July 1 hanggang September 5 ay bumabaraw ng husto. Samantala naman, kaso sa tinaguriang Bloody Sunday lalo sa pagpatay ng isang Manny Asuncion, inimbestigahan na rin ng NBI, umaabot daw sa 30 miyembro ng PNP tinuturong mga persons of interest. At sa ating international news, ang bilang ng mga namatay sa pananalasa ng Typhoon Hinamnor maaari pang madagdagan matapos 8 ang missing. At ang bagong Prime Minister ng United Kingdom nag-install na ng kanyang mga alay sa gabinete. At sa ating namang sports balitang, NBA superstar na si LeBron James at sikat na rapper na si Drake kinasuhan $10 million dala na sa pag-produce sa isang documentary film. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naglabas ng advisory ang Philippine Embassy sa Oman para yan sa mga Pinoy bilang paalala na mag-ingat sa mga social media account na ginagamit ang kanilang pangalan. Ipinakita nito ang screenshot pa ng mga mensaheng ipinadala mula sa Peking account. Ang mga mensahe ay nagpakita na ang isang cash reward ay ipinangako sa netizen para sa kanilang suporta. Bibigyan ng link ang mga netizens kung saan dapat lang ilagay ang kanilang personal information para maproseso ang di umano'y premyo. Iginiit pa nito ng embahada ay hindi gumagamit ng messenger sa pagpapadala o pag-disseminate ng mga impormasyon.
Samantala naman sa ibang balita, kinumpirma ngayong araw ng Department of Budget and Management o DBM na naglaan sila ng umaabot sa 453.1 billion pesos bilang bahagi pa rin ng pagharap ng Pilipinas sa problema sa climate change at may kaugnayan na rin sa expenditures na nakapalob naman sa 5.2 trillion na pesos na national budget para naman sa taong 2023. Sa isang statement sinabi ngayon ng DBM o naman ng Department of Budget and Management na kabilang daw sa mga government programs at activities o proyekto para naman sa national expenditure ay para daw sa climate change ay ang mga sumusunod. Ito naman yung avoidance daw ng deforestation, pag-monitor pa sa mga national at local climate change mitigation actions, gina rin yung conservation at protection ng mga kaukulang mga watersheds sa iba't ibang dako ng ating bansa at yung tinatawag din na mga protected areas. Gina rin yung suportahan palalo yung research at climate change adaptation ng mga proyekto ng ating bansa at patuloy pa ng pagpapaibayo ng mga training sa mga community-based climate change adaptation at yung tinatawag din na disaster risk reduction at iba pa. Samantala muna dyan sa Singapore, abay, may ilang mga initial deal din na inaasahan ang Pangulong Bongbong Marcos o rin sa kanyang pag-uusap sa presidente ng Singapore at yung ilang pang-aktibidades ngayon ng First Family na nasa Singapore pa rin ngayon. At may mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. May mga patikim na ng deal ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na inilahad ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ngayong umaga bago pa man ang aktwal na pakikipag-usap ng Presidente ng Pilipinas kay Singaporean President Yaqub. At dito nga, Bombo Elmar, ay medyo malawak yung kanilang mapapag-usapan dahil maliban nga kay President Halima Yaqub ay makakadaupang pala din si Prime Minister Lee Hsien Loong. At yan ay sa kabuuan ng maghapon dahil hanggang mamayang gabi na lamang ang Pangulo dyan sa bahagi ng Singapore. At alas 9 ang inaasahan naman balik dito sa Pilipinas. At yan ay medyo maikli yung panahon kumpara dun sa pananatili sa Indonesia. At inilahad nga ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang ilang mga deal na ito at ayon nga sa kanya may mga nakatakdang mapag-usapan. May kinalaman sa mga manggagawang Pilipino na nakabase na doon. Lalo't nasa 200,000 workers ang mga Pilipino na nandun sa Singapore. Meron ding pag-uusapan tungkol sa socio-cultural at people-to-people exchanges. Pangunay na dito yung two-way tourism ngayong post-pandemic era. At nabatid na ang Singapore kasi ay isa din sa nangungunang source of tourists lalo na sa mga bansa sa Asia kung saan ay naitala ito noong 2019 ay napakalaki ng bilang ng mga Singaporean na nagtungo sa ating bansa. Meron ding mutual recognition para sa vaccine certificates na mahalaga para doon sa mga babiyahe. Kumbaga, yung kinikilala dito sa Pilipinas na klase ng bakuna ay ganun din ang pagkilala sa bahagi ng Singapore. At nakahanay din yung technical at human resource development assistance para sa Pilipinas na mapapag-usapan ng dalawang leader. Kaugnay niyan, narito pa ang pagbabahagi ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Milestone kasi Golden Jubilee na ng ating diplomatic relations with Singapore. Mayroong ding pag-uusapan tungkol sa socio-cultural and people-to-people exchanges. Pangunahin na dito ang two-way tourism in the post-pandemic era. Ang Singapore was the Philippines' top source of tourists from ASEAN in 2019. Tapos may mutual recognition ng vaccine certificates, mahalaga para dun sa pag-travel natin between these two countries. Singapore's technical and human resource development assistance to the Philippines. Ngayon po pag-uusapan ang detalye niyan. Kinikilala din ang 200,000 mga Pilipino dito sa Singapore. Pangalawa sa pinakamalaking source of overseas Filipino remittances in 2021. And finally, yung role ng mga Filipino nurses sa Singapore laban sa pandemic. Kinikilala nila po, and in fact kagabi in-announce ng ating Pangulo sa kanyang pagpupulong sa kasama ang mga OFWs na
nagsasabi ang Singapore that they're willing to take more. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. At bago nga itong mga pulong na ito, Bombo Elmar, na talagang sunod-sunod, kanina naging abala din ng Pangulo at ang kanyang First Lady Lisa Marcos na nagtungo ng napakaaga dyan sa Singapore Botanical Garden. Dito kasi ay ipinangalan sa mag-asawang President Bongbong Marcos at Lisa Marcos ang isang klase ng orchids. Ito'y Dendrobium Ferdinand Luis Marcos ang tawag. Yan, pinapakita natin para sa ating mga taga-subaybay, lalo na sa mga nanonood via Facebook Live at YouTube ng Bombo Radio Philippines. Maliban kasi sa kanila, ay ipinangalan na din ang ilang bulaklak sa Singapore na-develop ito, Bombo Elmar, at yan ay ipinangalan dati yung isa sa klase ng bulaklak kay dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Meron ding ipinangalan kay dating Pangulong Corazon Aquino at maging kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nung siya naman ay dumalaw dyan sa bansang Singapore. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, siguro naman ay nabigyan ang first family, ang Pangulong Marcos at kanyang First Lady dito sa orchid na yan, Bombo Dennis. Na, minsan ang tawag dito sa salitang simple, parang yung minarkot nila, Bombo Dennis, at makagawa dito ng tulad yan, na orchid na yan, na breed, na breeding na yan. Siguro, we assume na magdadala yan sa Malacanang, Bombo Dennis. Gano'n na nga. At titignan natin kung may klase sila nung, ano ba tawag dito? Variety ng orchids na ganito. So, yan daw kasing hybrid na orchids na yan ay namumulaklak ng halos buong taon, Bombo Elmar. Napakaganda nito. Titignan natin kung anong hitsura sa dito naman, pag sa klima sa Pilipinas. Pag namuhay ito, baka mas maging malago. O kaya naman, iba yung maging kulay ng kanyang bulaklak. Titignan natin kung ano mangyayari dito. Sapagkat kabang-abang, itong mga ganitong klase, ito'y bunga ng siyensya at teknolohiya, Bombo Elmar. Siyempre, ang dyan, mismo ang presidente at mismo namumuno ng Singapore, ang nagregalo. Bombo Dennis, meron bang dyan, presentasyon ng mga cabinet members ng Pangulong Marcos doon sa kanilang parang report sa bayan, kung magkano at anong deal at ilan ang makikinabang ng mga magagawang Pilipino dito sa mga investment na magiging pasalubong ng Pangulong Marcos mula sa Indonesia at kaya dito sa Singapore kung pagsamasamahin na, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, meron. Pero mamaya pa yan, siguro mga alas 9 ng gabi, may initial ng data sa arrival dito sa Pilipinas. Pero initially, yung nakita nating record, nasa 400 billion pesos. Katumbas yan ng nasa 8.5 billion dollars, no? na investment na sinasabi, ito'y galing sa economic managers. Initial pa lang yan sapagkat yung figure natin binabanggit ay yun yung mga pumasok na deal dun sa pagbisita sa Indonesia. So ngayong araw, posibleng madoble pa yan. Baka nga mahigitan pa yung inaasahan. Dahil nga dun sa Indonesia, nalagpasan yung threshold na binabanggit ng Pangulong Bongbong Marcos. So dito sa Singapore, baka mas malaki pa, Bombo Elmar, ang pumasok ng mga kasunduan at yung pledges para sa mga investment dito sa ating bansa. At napakagandang balita nito dahil makakatulong ng malaki sa paglago ng ating ekonomiya. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita, nagbubunyo rin ang iba pang mga Filipino doon sa Singapore kasabay ng pagbisita doon ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa naging report sa Bombo Radio Philippines ni Timothy Palayaban, nagpalakas daw ng loob sa kanila at proud sila na makita ang pinakamataas na leader ng Pilipinas ay nasa Singapore. Kung tutusin daw, ay maraming mga bansa sa buong mundo pero napili ang Singapore sa mga first visit ng Pangulong Marcos. Narito pa ang paglalarawan at pahayag din ni Mr. Timothy Palayaban mula sa Singapore, isang OFW. Ko nakikita na hindi sa eleksyon natatapos ang lahat. Na after ng election, hindi nakalimutan ni Pangulong BBM na ipakita sa ating mga Filipino ang kanyang pasasalamat. Actually, nakakatuwa at nakaka-proud na sa dami-dami ng bansa na maraming Pinoy workers, Singapore ang napili niya upang unang bisitahin.
Samantala din naman, nagpaliwanag pa si Palayaban kung bakit umaabot sa napakaraming mga Pinoy workers doon sa Singapore. Umabot ng humigit kumulang 200,000. Kumpara naman sa ibang mga bansa ay kung saan nga ay maganda rin kasi ang pakikitungo ng mga employers sa kanilang manggagawang Pinoy. Muli, narito si Timothy. Tingin ko nagustuhan ng mga Pinoy worker ang Singapore dahil unang-una, isa ito sa pinakamalapit na bansa sa Pilipinas. Mga lagpas 3 hours lang na flight, makakauwi ka na. Sobrang safe ng Singapore. Maayos at maganda ang kanilang transportasyon at sistema. At sa dami rin ng mga Pinoy dito, para ka na lang din nasa Pilipinas. At syempre, mas mataas na pasahod para sa mga OFW. Yan pa rin ang bahagi ng good news na ipinabot ng isang OFW na si Mr. Timothy Palayaban. Direkta po yan mula naman sa bansang Singapore. Sa dagdag pang balita, nagsusumikap ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa pagtatag ng satellite internet network na sumasaklaw sa iba pang lugar sa buong bansa. Ito ay upang isulong ang pagbangon ng ekonomiya at inclusivity sa mga liblib na lugar sa bansa. Sinabi pa ni Perry Ferrer, Director ng Innovation, Digital Economy at Science and Technology ng Chamber, na handa ang trade group na ilunsad ang unang yugto ng isang patunay ng konsepto para yan sa Connectivity Project. Idinagdag pa nito ng Phase 2 ng project ay makikita ng Pilipinas ay may sariling dedicated satellite para sa serbisyong ito. Isang working team ang nakatakdang bumuo ng Chamber at Department of Information and Communication Technology para ilunsad ang proyekto. Ang proyektong ito ay tinalakay na sa pulong ni Information and Communication Secretary Ivan John Uy at PCCI President George Barcelon. Samantala, abangan pa mamaya sa ating sports balita ang detalye naman na si NBA superstar LeBron James at sikat na rapper na si Drake ay may kinasuhan ng $10 million nila naman sa pagproduce daw sa isang documentary film. Samantala muna, bilang na mga naitalang krimen sa bansa mula July 1 hanggang September 5, abay pinaliwanag ito ng PNP sa gitna na rin ng usap-usapan na pagtaas ng mga kaso ng karahasan sa ating bansa. May mga detalye pa nito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, iniulat ng Philippine National Police ngayong araw na nakapagtala ito ng pagbaba sa bilang ng mga krimen sa ating bansa. Ayon kay Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nasa 11% ang ibinaba ng Crime Index o Crime Statistics ng Pilipinas kumpara sa datos na naitala noong nakaraang taon. Batayan sa ibinigay na datos ng PNP Directorate for Investigation and Detective Management mula Hulyo 1 hanggang Setyembre 5. Aniya, ang pagbabang ito sa mga krimen ay malaki ang naitutulong para makapagbigay ng confidence sa taong bayan upang maiparamdam sa mga ito ang kanilang seguridad at kaligtasan hindi lamang sa kanilang mga tahanan kundi pati na rin sa mga pangunahing lansangan sa ating bansa. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na tiyakin ang kaligtasan ng ating mga kabayan, dahilan kung bakit mas pinapaigting pa ng buong hanay ng kapulisan ang maximum police presence hindi lamang sa mga paaralan kundi na rin sa mga public convergence o crime-prone areas. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Base po sa binigay po sa ating datos ng PNP DIDM covering the period from July 1 to September 5, 2022 at ikumpara po natin yan with the same period of last year ay bumaba po ng almost 11% po yung ating crime statistics, particularly po yung ating 8 focus crimes, yung ating pong crimes against person, murder, homicide, physical injuries and rape, at yun sa atin namang crimes against property po, yung theft, robbery, carnapping of motor vehicle and carnapping of motorcycle. Malaki po ang naitutulong po kung nakakapagtala po tayo ng pagbaba po ng krimen dahil ito po ay nagbibigay po ng confidence sa ating pong mga investors, ating pong mga kababayan dahil nakakaramdam po sila ng security and safety hindi lamang po sa kanilang mga tahanan, particularly sa ating pong mga pangunahing lansangan. Ang bilin po ng ating Chief PNP ay siguraduhin po na ligtas ang ating mga kababayan, kaya po yung ating maximum police presence hindi lamang po sa ating mga eskwelahan dahil
nag-start na po yung face-to-face classes po natin. Pati po yung mga public convergence kung saan ang crime ay maaaring mangyari po o yung ating mga tinatawag na mga crime-prone areas ay babantayan na rin po natin. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Samantala, ibinahagi rin ni Fajardo na upang matiyak na maipatupad ang mahigpit na seguridad sa ating bansa, ay binigyan na rin nila ng patrol duties ang mga pulis na sa admin duties at maging ang mga specialized PNP units aniya mula sa mga mobile force companies at special action force ay tutulong na rin upang matiyak na mapanatili ang police presence at visibility lalo na ngayong nagsimula na ang Vermont. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala muna, suportado daw ng ilang mambabatas ang planong digitalization ng payouts ng Department of Social Welfare and Development. Noong nakarang taon pa, iminungkahi na ni Deputy Minority Leader Bernadette Herrera sa ahensya ang paggamit sa mga digital payments channel upang mapabilis ang proseso ng pagbibigay ng ayuda. Magandang halimbawa umano ang pagiging epektibo nito ay ang TUPAD at CAMP program ng Department of Labor and Employment. Tugon naman ito ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, marami na silang payment services companies na nakausap at ang iba rito ay nagboluntaryo pa na makipag-partner naman sa kanilang tanggapan. Ngunit nalilimithanan niya sila ng pulisiya ng Government Procurement Policy Board. Kahit anya libre o walang ilalabas na pera ang ahensya, kailangan pa rin sumailalim sa bidding ang pagkuha sa magiging partner nila o payment partner ng DSWD. Dahil dito nagpahayag pa ang mambabatas na dapat nang ripasuhin, amyendahan ang procurement law upang paintulutan ang paggamit ng e-payments sa disbursement ng cash aid. Kasabay naman ito ay pinatitiyak ng Malasakit at Bayanihan Party List Congressman sa DSWD na ikonsidera pa rin ang dito kay Congressman Anthony Rolando Goles Jr. na yung hindi sanay gumamit ng mga digital payouts at mga unbanked sector sa planong digitalization ng payout. Batay kasi sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, halos kalahati ng populasyon sa Pilipinas ay wala pa rin namang accounts sa mga bangko. Sa dagdag pang balita, budget briefing deliberation ng Justice Department agad tinapos ng Committee on Appropriations. Ang kaso naman ng Bloody Day Sunday lalo sa pagpatay kay Manny Asuncion, iniimbestigahan ng NBI. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Mabilis na tinapos ng House Committee on Appropriations ang budget briefing para sa panukalang 2023 budget ng Department of Justice ngayong Miyerkules kung saan humarap si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ang dahilan ay bilang kortesiya sa dati nilang kasamahan sa 18th Congress si Remulla. Sa nasabing budget briefing, inilatag ang panukalang pondo ng DOJ at attached agencies para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 26.6 billion pesos batay sa 2023 National Expenditure Program. Ito ay mas mataas kumpara sa higit 25 billion pesos na pondo ngayong 2022. Ibinahagi rin ng Department of Justice ang mga accomplishment na nagawa ng kagawaran. Samantala, kinumpirma naman ng DOJ na sinampahan na ng murder charges ang 30 opisyal at personnel ng PNP kaugnay sa Bloody Sunday na naganap noong 2021. Ito'y matapos humingi ng update si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ukol sa mga sinasabing extrajudicial killings gaya ng tinaguriang Bloody Sunday kung saan ilang individual ang pinatay sa iba't ibang probinsya. Nangako naman si DOJ Undersecretary Brigido Dulay na magpapadala ang DOJ sa Kamara ng mga update ukol sa kaso. Ayon naman kay Justice Secretary Remulla, siya ay nalulungkot sa naturang pangyayari. Mahirap lamang anya maghanap ng mga testigo. Siniguro naman ang kalihim na lahat anya ng paraan para mahanap ang mga salarin sa Bloody Sunday ay hindi binabaliwala ng Department of Justice. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Jesus Crispin Remulla. At kung merong nalungkot sa pangyayari niyan, isa na po ako sa nalungkot sa pangyayari niyan. At hindi ko yan pinalalampas. Ito po inimbestigahan pa ho ng NBI at na inahanap ko pa rin ho ang mga paraan para masagot ito mga katanungan ng EJK na ating tinatawag. At ang naging
Ngayon lang po, ang talaga hong katotohanan ng lahat dyan ay napakahirap pong pumanap ng testigo, yung talagang sasagot at testigo sa pangyayari ng pagkamatay ng mga tao. Kung meron po tayong makukuha mga testigo, puproteksyonan po namin. Wala akong problema. Meron tayong Witness Protection Program. Ang problema rin ho, kung ang salarin po rito ay may naka-uniforme, hindi po sila sakop ng Witness Protection Program. Ngunit lang ito ng paraan upang mahanap po ang mga salarin sa Bloody Sunday po na ating pinag-uusapan ay hindi po natin pinalalampas. Ito po ay mahalaga po sa inyong lingkod. Sapagat sabi ko nga, maaari hong iba ang politika namin ni Manny, ngunit hindi ho dahilan upang kami po ay magsaya sa mga pangyayari na ganito pong napakalupit po na kanyang sinapit. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, itong makapangyarihang commission on appointments abay kinumpirma na rin sa wakas ang appointment ng bagong COMELEC chairman at na rin iba pang mga posisyon sa gobyerno. At nasa Senado naman si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy yung deliberasyon naman ng Commission on Appointments kay Commission or Civil Service Commission Carlo Alexi Nograles. At kanina ay ito magandang balita para kay Commission on Elections Chairman, itong si George Erwin Garcia, dahil matapos nga na siya ay na-defer noon yung appointment bilang COMELEC or Commission on Elections Commissioner, siya ay kinumpirma na pinagtibay ng Commission on Appointments sa committee level bilang chairman ng Commission on Elections hanggang sa February 2029. Ito ay matapos na walang nag-invoke ng Section 20 at yung bagamat mayroong isang opositor ay hindi na rin natalakay. At lahat ng mga senador actually at mga kongresista na miyembro ng makapangyarihang Commission on Appointments ay nagsabi na fit at karapat-dapat na maging chairman itong si Attorney Garcia. Kanilang sinasabi na napakagaling daw na commissioner o kaya ay election lawyer itong si Garcia at maraming mga kaso na naipanalo. Kaya panahon na raw para ang sarili niyang kaso ay may panalo rin sa pagiging bagong Commission on Elections Chairman. At balikan natin yung naging bahagi ng pahayag ni bagong chairman itong si Jules Garcia. Bombo Elmar. Likewise, during the last election of 2022, we were able to have only 23 election-related violence, the most peaceful election so far in our history. Likewise, the Commission on Election received 83% trust rating from our people. We were able to canvass in less than 8 days to proclaim the senators and likewise to proclaim the members of the House of Representatives, the party list congressmen. The Senate, as well as the House of Representatives, were able to canvass the results in the fastest way possible in 2 days only, and was able to proclaim the winning president and vice president in just a matter of 3 days. Your Honors, this is but a little accomplishment on the part of the Commission on Election. I was happy that I was a part of the COMELEC at that time. We gained a lot of experience and a lot of course, there were setbacks, but the experience and the learnings that we acquired from the 2022 election is incomparable, and we will definitely use that under your present leadership for the purpose of ensuring that the 2025 election and the elections after that will be, if not co-equal to the 2022 election, at least will be able to surpass the same. Yung bahagi ng pagpapakilala ng kanyang kwalifikasyon kanina, itong si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Pero pagkatapos sa committee level, Bombo Elmar, ay isasalang pa naman sa konfirmasyon ng plenaryo, mamaya siguro baka after lunch, at isabay na rin kapag nakumpirma na rin itong si Civil Service Commission or Chairman Carlo Alexi Nograles. So hintayin natin mamaya yung formality na lamang na yun, Bombo Elmar, yung pagsala nila sa plenaryo para sila ay ganap na maiproklama bilang mga bagong itong si Attorney Garcia bilang bagong chairman
ng Commission on Elections. Bombo Raymond, maalala ko si Chairman Garcia, ang COMELEC Chairman, dating abogado to ng Pangulong Bongbong Marcos. Noong nakalipas na administrasyon, hinarang yung kanyang appointment bilang COMELEC Commissioner. So ngayon, Bombo Raymond, sa pagkataong ito, second time around, ayos na ba ang buto-buto? Wala nang haharang sa kanya? Kasi mismong ang top leadership ng Senado ang humarang kay Attorney Garcia bilang commissioner. That was the time of dating Pangulong Duterte, Bombo Raymond. Well, yun yung bago matapos na yung 18th Congress, Bombo Elmar. So, idinifer, kumbaga hindi na inaksyonan yung appointment niya bilang commissioner ng Commission on Elections, Bombo Elmar. So, parang blessing in disguise dahil ngayon, hindi na lamang siya commissioner, kundi chairman na ng naturang komisyon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantalang pagpapalakas naman ng Philippines-US economic ties sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa posibleng makatulong sa pagtaas ng halaga ng piso laban sa dolyar. May pagulat ng Bombo Radio Ligaspi. Positibo ang ilang mga Pilipino sa Estados Unidos na magkakaroon ng indirect effect ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang bansa sa pagpapataas ng halaga ng piso kontra dolyar. Ito matapos na sumadsad sa all-time low ang halaga ng piso. Ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Pecson, maaaring makatulong kung mahihikayat ng Pangulo ang mga US investors na mag-invest sa Pilipinas. Anya, sa kasalukuyan kasi ay nasa wait-and-see situation pang ilang mga foreign investors dahil sa political uncertainty sa ilalim ng Marcos administration na posible umanong mahikayat na magpasok ng puhunan sa bansa ang mga US investors kung mapapalakas ang economic ties sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Ang maitutulong ay to encourage at magpadala ng mga US investors sa Pilipinas. At yan ay magagawa lamang kung ang Philippines at ang US ay magsisecure ng stronger economic ties. Si Bombo International Correspondent Marlon Pecson. Samantala, dagdag pa nito na isa pa sa mga nagdudulot ng pangamba sa mga investors ay ang posibleng epekto sa bansa ng tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Dahil dito ay kailangan anyang kalimutan na ang political differences upang matulungan ang mga mamamayan na apektado ng kasalukuyang lagay ng ekonomiya ng bansa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Kinasuhan sina NBA superstar LeBron James at sikat na rapper na si Drake nang abot sa 10 milyong dolyares nilandaw sa pag-produce sa isang documentary film na kinuha ang kwento na wala manong paalam. May kinalaman ang issue sa production ng documentary na may titulo na Black Eyes na magkakaroon ng premiere na rin ngayong linggo dyan sa Toronto International Film Festival. Ang naghain ng kaso laban kina LeBron at Drake ay si Billy Hunter, ang dating namumuno sa NBA Players Union. Ayon kay Hunter, siya raw ang may karapatan o first rights sa pag-produce ng pelikula na may kaugnayan sa Colored Hockey League. Ang pelikula ay ukol naman sa libro na sinulat ng magkapatid na George at Darrell Fosty na may pamagat na Black Eyes, The Lost History of the Colored Hockey League of the Maritimes 1895-1925. Ang sports news din po sa inyo ng Cherifer. Sa ating Christmas trivia naman ngayon, saang bansa ba madalas na nagpapalitan ng mga libro sa besperas ng Pasko pagkatapos ay ginugugol ang natitirang gabi sa pagbabasa at pagkain ng tsokolate? Sila ang mga tao mula sa Iceland. Ang tradisyon na ito ay bahagi ng season na tinatawag na Julab Book Flood o ang Christmas Book Flood. Sa ating Christmas countdown, 109 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nakaligad karon sa takna sini nga las 12. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantira ang Bombo Radyo Philippines.
Sa aton sini nga mga kabombo live nga malantaw ang Bombo Anay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 na kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglag-on sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini mo lang ganiwang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Oy, sa mga kabombo naton, sa mga kabanuahanan, preparar na kamo dira kay buwas ngadlaw, magalibot ang aton siniyang patrol sa pagkuha na sa mga entries sa aton sini nga mga Dropbox centers dira iya sa palibot sa probinsya sa Iloilo, sa mga kabanuahanan nga kung sa diin may Dropbox centers dira. Ang Bombo Radio sa Enhanced Suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kolektahon na ini buwas sa mga kabombo naton kung nakahulog na kamo sa madamo sini nga entries, panigurado na ko man ang inyo sini nga tsansa nga magdaog. Pero kung dugangan mo pa yan tsansa mo yang magdaog, pwede ka man makapapa sa imo sini nga mga entries diri iya sa Dropbox Center mismo sa Bombo Radio. Diri sa may istasyon naton, dira sa may ground floor. Pwede ka pa dira iya makahulog para sa studio draw naton sa aton sini nga mga kabombo. Ang deadline ta tubtob pa iya Sabado las 12 sa udto. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo sa Enhanced Suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa aton sini nga mga kabombo, inyo naman nasaksihan humalin iya week number 1 tubtob week number 5 nga pamatuod nga wala sang hokus-pokus, wala sang daya, matutuod sini nga tagpalasakop ang nagadaog sa promo iya sang Bombo Radio. Ang mga winner nga ginapanglawag naton naga-exister kag ang premyo sini nila no ila gilayon nga nabaton. Ti anong nahulat mo? Ano pang nahulat mo? Was-was naman dira sa paghimo sa imo sinima entries. Hindi lang kay isa, dua o kundi tatlo ka pamaagi agod nga makaangkon ikaw sang kay gayunan nga magdaog sang kasyasiyahan kag balde-baldeng papremyo na. Una, amo ang studio draw. Sa studio draw sa aton sini nga mga kabombo, sarang ikaw nga magdaog sang 5,000 ka pesos sa first prize. Kagadugang nga 1,000 ka pesos kabalor sang gift pack. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Kag third prize 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Sa ato naman ikaduwa nga pamaagi agod nga magdaog sang kasyasiyan kag balde-baldeng papremyo. Online activation. Sa aton sini nga online activation sa mga kabombo naton nga mayara dira sang Tiangge, Sari-Sari Store. Sa aton sini nga mga taga-Palamate, may mini grocery store. Patahuma ang imo sini nga Tiangge, Sari-Sari Store, mini grocery store. Disenyohe gamit ang mga proof of purchase sa Enhanced Suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kuhaan sang Laragway. I-send ini sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo. Butangan sang pangalan, address, kagangalan sang store. Ang may pinakadamo nga likes kag react. Amo ang mga daog. First prize 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. May duha ka consolation prize winner nga magabaton tagsa sa ila sang 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Subong man sa aton siniya nga mga kabombo, ikatatlo nga pamaagi sa pag-aangkon sa nga kasyasiyahan kag balde-baldeng papremyo among aton sini nga palengke on ground event sa Sabado, Pizza 10, September 10, dira kita sa may Leganes sa public market sa mga taga-Banwa dira sa Leganes. Now, pa-indis niyas kantahan, nice video kit challenge. Cash prize ang nagahulat kang iban pa nga mga pahampang. And of course, anom diri ang mga daog sa 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sa gift pack. Sa mga kabumbota, kung gusto nyo nga magpasakop sa aton sini nga online o kung na palengke on ground event, may Dropbox kita dito nga iplastar sa Leganes public market. Sarang kamo nga makahulog dito iya sa inyo sini nga mga entries. Sa gihapon ang sikrito sinadira
damo imo entries, dako man ang imo tsansa nga magdaog. Ang premyo sa aton sini nga palengke on-ground event pagkatapos ang draw, ihatag gilayon. Kay man sa promo sang Bombo Radio, ang premyo iya nagaulat sa winner, kag hindi ang winner ang nagaulat sa premyo. Sa mga kabombota, hindi ka mo madulaan sa paglaom kay ang mga non-winning entries, humalin iya week number 1 tubtob week number 7. Ang tipunon ina kag amo iya ang pagakuhaan sa nga maswerte nga tagdaog sa aton sini nga grand draw nga hiwaton sa Sabado, Setyembre 24 tuig 2022. Dagko pa gid nga mga premyo diring nagahulat, dagko pa gid mga cash prizes nga nagahulat sa grand draw sa palabuton siniya nga Sabado. Sa aton siniya nga mga kabombo, ang aton nga mga tagdaog sa grand draw, ang sarang nga makabaton sang dalagko nga cash prizes. First prize 20,000 pesos, second prize 10,000, third prize 5,000 pesos. No, kagadugang pa iya nga mga papremyo, may 5 ka consolation prize sa mga kabombo nga makabaton sang 2,000 ka pesos. O, tidin pa kamo, no? Tipo na sa nga aton sini nga mga proof of purchase. No, para nga kamo ang makapasakop man sa inang swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Bumot-sama no nga mga proof of purchase niyang dapat sininamon nga tipo nun. O, bantayan kay patpaton taman ina sa dili gilamang madugay sa aton sinipadayon niya nga pagapalayag. Pagbalikta, report ni Bombo Jomar Villa. 11 months old nga bata, wala matabangan. Kay ang ginikanan hindi makasarang sang bili sang RT-PCR test kag iban pa nga mga balayran sa ospital. Di bata nila may pila na ka episode sang loose bowel movement kag subongman palanuka sang gindala sa ospital ti ginakinahanglan nga iswab anay ti ang ginikanan pigado hindi ka sarang sang pangpaswab nagpauli lang anay pagkakagahon ginkumbulsyon ng bata dinala sa isa pagika public or government hospital gin-intubate why na matabangan ginbawian gid sang kabuhi. Ang alkalde ta nagpahayag man diri nga ang mga indigent nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo sabto ng ila sini iyang hospitalization i-plastar taman na karon no diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto pagkatapos sang pila ka importante nga mga panumdum. Ang oras 41 minutos na kaligad sa takna nga las 2. Sang aircon, bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o konang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua ang mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism. Paghimo Standard time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining last dos. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang 11 months old nga bata dira sa may Santo Rosario Duran ginbawian sang kabuhi. Ang istorya sa likod sila diri Banwa nga aton sini ginabaton nga may episode na sang paglupot pasensya sa mga nagapanyaga kag pagsuka sa aton sini mga kabombo gin dala sa ospital o galing kay ang ginikanan hindi kasarang sang RT-PCR test kag pila pa ka mga laboratory test no sa aton sini nga mga kabombo ti wise na maymo nagpauli lang anay pagkatapos kagahon sa aton sini nga mga kabombo ginkonvulsyon ang bata no pagkonvulsyon sa bata gindala nila sa ospital gin-intubate why na matabangan ginbawian gid sang kabuhi. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Joms, sa report please come in. Bobo Champ na tigayon naton diri karon nga na pakigangutan ang ining ginatiniran mismo no sang sining 11 months old nga bata nga babayi nga nagtaliwan kung sa dinti nagkatiner ini sila dira sa may Santo Rosario Duran no Iloilo City proper upod ang sining ginikanan ang sining Iloy kag amay prote sa subong. Dito ini siya nga ginahaya sa may Banwa sang Ahoy, Iloilo kay taga dito ang iya sining amay bumutamti ang information gini nga nakuha naton diri sa iya sining land lady kay nagaboard ini sila adra sa may area kagagin patpat diri sa aton kun ano ning natabo no sa sining 11 ka bulan nga bata nga babayi ti sunod diri sa sining landlady tawgon talan diri karon kay alias Ruby Bombo Champ
nga una diri nga nagreklamo ning pamilya dira sa ila nga nakabatyag ni sang suka kag do na LBM. Amo ni ang pag-explicar dito sang Iloy kag kun sa din man nga gin-refer ini adra sa ila sining barangay health worker kag gindala sa may sentro ti bangod nga sa sining sunod-sunod nga ti experience nga pagsuka sining bata agin pakamayo nga dalon na lang sa ospital kay ti ang barangay kun mga mild man lang so kun pwede malang bulong sunodin na magpa-hospital. So nag-decide ning pamilya ang dalon sa ospital do mga 1 week na after ang nagligad diri Bombochamp. So padulong ini sila sa bahin sang ginapayag dira sa may Don Benito Hospital no kun West Visayas State University Medical Center. Bombochamp ti ang isa diri karon sa na-mention diri ni alias Ruby nga pag-abot nila dito may nag-istorya sila pero hindi pa gid ni ma-determine kung sino gito specific ang nag-istorya sa sining mag-Iloy. Bombochamp kay wainis lagi na pasulod gilayon kay gina-required pa kuno ang ining results ang negative at PCR test kag laboratory no amo na ang isa dira sa gina-required ang test nga admit sa may nasambit nga ospital pero ang natabo diri bangod nga ti sa kapigaduhon no sa sitwasyon sining mag Iloy nga nagayo pa ni gani ang nanay kuno nga kun pwede ti lanay no tagan sila nanay time abi no nga makapangita kwarta kag for the meantime i-admit lang anay ang ila sining anak pero ang natabo nga why ni sila matigayon nga ma-admit sa ospital kun sa dinti nagpaulit na lang sila balik dira sa may Santo Rosario Duran Bombochamp kag nakaligad ang mga pilalang kay Noras dito nga nakabatyag sang pag convulsion blood na convulsion ning bata liwat amo to nga do nagdugang kolba sang gidikanan kag dito nga nag-decide sila liwat nga gindala sa may bahin sa Western Visayas Medical Center no dira sa may distrito sang Mandurriao kag unfortunately no amo man to nga adlaw August 31 amo to nga nagtaliwan no ang ining nasambit diri karon nga biktima ti amo ning isa dira sa ginambal man sa mga tupad balaya to mati tani kung admit lang danay abi no kay malaman nila ang sitwasyon nga plupigado man pero ang isa dira sa ginalantaw ti ang ining sitwasyon sang bata nga ti madamo na sang sining pagsuka no nga iya sining experience ang sunod diri sa information suno kay alias Ruby nga ang ining findings diri karon sang doktor ang ining acute gastroenteritis no alleged acute gastroenteritis kag dumay something mga bakterya to nga naakitaan sa tiyan sining nasambit diri nga biktima Bombochamp. Ipabati tabla ang ining pahayag diri karon ni alias Ruby sang interview diri sa Bombo Radio. Si Mana, anong natabo ni sa 11 months old nga do na hospital kuno ma'am? Bali anong nabatyag ya ma'am haw? Nalupot kag nasuka sa. Taga-board ni sila sa inyo de? Oo, ga-board sila. Pila na kabulan? Mga 3 months pa lang sila sa amin. Oo. So sinupod sang bata ni? Iya man nanay kag tatay. Okay. Anong trabaho nila? Ang nanay wala na ubra, ang tatay lang may ubra. Anong ubra ka tatay? Sa Ilasco, sa ubra. Dire lang city proper. Dire lang sa city proper. Oo. So bali anong natabo bali anong do nakabatyag sang do nagsuka to? Nagsuka lupot tapos kin pa-check up man nila din sa center. Tapos anong na yun tapo? Tapos gin pa kwan Manila, gin pa hospital Manila. Gendara di sentro ti anong anong advice? Pa hospital ko no. Tapos din gindalang hospital? Sa una-una nila gindala sa Don Benito. Tigaling gin pa ngayon sa pang PRC test. RT-PCR? Oo, na tapos ng para sa X-ray. RT-PCR test? Oo, tapos sa X-ray pa. Tigaling kay wala sila kwarta, gin puli nila balik.
Tigil pagbalik ilang bata. Mga oras to nga gindala sa ospital? Mga launa, guro. Kagahon na? Kagahon. Ay, okay. So, antes ng gindala sa ospital, mga pila na kadlaw nga doon nakabatsyag pagsuka? Wala na pagkabalik. Ang amo matong adlaw. Gin pagbalik nila sa balay, gin convulsion ng bata ko no. Alin sa ospital? Sa ospital. Laging balik nila sa balay? Kaya wala sila pang bayad sa laboratory. Amo to nga nagbalik sila. Ilang sukot kuno ko ospital aw? Tumbot la, wala lang ko idea, sir. So nagbalik, tapos anong dayon tabok? Then, ging convulsion ng bata. Pag convulsion, ging kuha nila, ging pa hospital niya liwat sa Western na sila nagdiritso. Tapos? Di amo na to, wala lang ko idea kung ano na to sitwasyon ka bata sa hospital. Amo na lang to gimbalitaan naman sang hapon na napatay ang bata. Bali kagahon to launa, gindala to, di ba, sa ospital po sing pauli de. Tapos yung balik sa Western, pagkahapon, Amo na to, na balitaan na lang namon na wala na ko nung bata, napatay na. anong kabangdanan sang kamatayon niya? Na kuha, dehydrate sa suka kag lupot niya. So anong findings, ano gid ang exact nga balatian sini na fall sa ano ni? Wala lang, basta ang iyato nga findings may tungkol sa suka lupot, no gastro, oo. Tapos ng akyo, tapos may sepsis. Ano no? Sepsis. Sepsis. Okay. So tapos doon ano pa uli naman sila dayon di dayon? Wala nang gidniritso na lang to nila ang bata sa kwan sa pulder sa Hahoy. Ahoy. Ahoy Iloilo? Oo, taga-Ahoy ang tatay mo. Oo. So dito ginaya. Dito ginaya. So mga pilang na semana? Mga 1 week na gano'n. 1 week na. Oo. So isa mo pag-describe sa ila, ano dumay ikasaraman sila sa pangabuhi? Wala gid sir. Mga income? Mga bataon, padaan man. Pilak bilog bata nila na? Amo ba lang na isa? Isa? Nambal mo bataon pila edad ka na nayaw? Ng 22. Okay. Ang bana? May edad na yan si Kon. May edad naman. So stay dire sa boarding house, pila ginakupahan nila di? Pila bayad nila? 1 to, malala sir, taga-bulan. Balik kwarto na sa? Kwarto lang na. Tiway man sila, abi, ambal ka na miss sa pagbayad or no? Kompleto man. May kisa, may miss man ni kisa o kuhan man kompleto. Gaano man gayo man nga tiya, lato-lato lang. Oo, gayo man eh. Tiya ano kunong plano, mabalik pa sila de? Mabalik pa sila kay may mabra man ang laki. Sobrang laki. Ang bata, nakita mo no laki, bay? Bay, ang bata. Pero ano turtindog naman? Oo, gatindog na siya eh. Galambal pa? Oo, kuhan gambal-ambal man. Hindi magigtigdaan. Bali bugtong ni gali nga bata ining babayi. Adri Bombo Champ no. Ti amo to ang na-mention niya nga do na dehydrate pagid gali ang ining biktima kay ti kun ma-dehydrate ka abi kun butang tada ti alas 2 sang kagahon sila nagpadulong dito sa may ospital sa may Don Benito. Ti amo to nga do nagpauli malang dayon kay way man ginabaton amo to pagpauli nga nagligad ang pilalang ka ginotlo do nag-convulsion kag ginadala sa ospital kati pagkahapon amo to nga daw na abawian o kunway nagid matabangan ang ining nasambit diri karon nga biktima Bombo Champ. Ang nasambit diri karon nga management no sa talatapan diri sa nasambit nga ospital pakigingutan man naton una diri si Dr. Villaros pero ginrepa yata di kay Dr. Amargo Bombo Champ pero nag-send sa aton mensahe nga nag-klase pa ini siya. So iulaton ta no kung ano ang ipagwa nila diri karon nga statement kag kung ano ni karon ang masabat Manila regarding sa sining natabo no nga alleged nga way pagbaton sa sining 11-year-old nga bata nga babae dira sa hospital Bombo Champ. 11 months old. 11 months na, sorry. 11 months. So, kung 11 ka bulan. Okay. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa ti naglabot na ang naglabot sa punto nga nagka-sepsis na ang bata. Yang sepsis nagakatabo kung ang isa ka infection
ang nag-trigger sang chain reaction sa bilog sini nimo nga lawas iya nga kung sa diin ti ang infection nga naga-lead sa sepsis amo ang nagaumpisa sa lungs, sa urinary tract, sa panit o kon sa gastrointestinal tract. Ti kung wala kuno sang nagakaigo nga treatment, ang sepsis ang madasig nga mag-lead sa tissue damage, organ failure, and death. Ti amo tong findings sang kinamatay sang bata sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti amo ning isa karon iya sa mga mayor mga concern naton nga ang mga pigado naton iya nga mga kabombo, no, ang hindi gilayon makater sang ospital kon why sang nagakaigo sini iya nga inugbayad sa RT-PCR test, sa mga laboratory test, nga kuntani may tsansa pa iya nga matabangan. Ining mga kabombo naton nga nagasufrer sang acute gastroenteritis. Kiti kung may acute gastroenteritis ka, mapatay ikaw iya bangod sa dehydration. So, ang pag-rehydrate, hindi ni may ara man sang posibilidad nga mabulong ini through oral rehydration. But kung mag-acute na iya sa aton sini nga mga kabombo, nagakadapat nga butangan ka rin iya sang dextrose. No? Kinanglan mo na sang IV fluids sa aton sini nga mga taga-palamati. Kay in a matter of time sa aton sini nga mga kabombo, minutes lang gani, sarang iya nga mag-deteriorate ang imo sini nga lawas kang magtugaman sang imo sini nga kamatayon. Ang alkalde nato nagpagwa sang statement. Hamal niya, the city hospital will cater primarily to indigent patients coming from Iloilo City. The city government will do its best to give the best medical care to qualified indigent patients from the city and minimal or no expense as much as possible. Our dialysis center is one area where free medical care is given to our Ilonggo patients. Ti maluntang dugang pagingaliok karon sa aton sini iyang alkalde tuhoy sining nasambit karon nga sitwasyon. We have on the line Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, good afternoon. Si Momo Cham live ikaw sa Momuaray sa Udto. Ay, may hapon gid Momo Cham kag sa aton tanan nga tagpalamating may hapon gid. Mayor, a while ago discuss ko diri ang imong statement may kantanan sa City Hospital nga mag-cater sa mga indigent patients naton nga taga syudad sang Iloilo kay we have this situation dira ang 11 months old nga bata nga temporaryo nga nagapuyo, naga-bordering ginikanan niya sa may Santo Rosario Duran, ginbawian sang kabuhi mayor kay nagpa-hospital man sila tuod pero hindi sila makasarang sang RT-PCR test kay iban pa nga mga laboratory test rason nga nagpauli na lang sila sa ila sa nga puloy-ana mayor. Ang aton nga molecular lab libre da aton nga RT-PCR test. Bobocham, no? And why na taga-pili gani kung taga-syudad or taga-diin. Basta nga symptomatic, pwede kita da ka patest. Kag gusto ko man pabalos tanan, ang mga estudyante nga balik sa face-to-face, mga nursing students, medical students, sa lain-lain ng mga eskwelahan, even West Visayas na may ara gani da sila molecular lab, diri man sila nagkapatest sa aton. So, why kita gapili, no? Basta makasarang lang ang syudad, kabulig ang syudad. Alright. Pero ang mga ospital nato na mayor, nagakinanglan sang RT-PCR test before sang pag-confinement sa any patient. Amo tong isa sa mga nangin problema man sang napatyan. As I have said, kung kinanlan RT-PCR test, kag required para sa confinement, sa mga symptomatic na mga pasyente, ready man kita mag-provide sa libre nga RT-PCR test. Alright. How about Mayor karon ang aton man sini iyang address sa sining pag-alang-alang sang pila naton or hindi man sini nga pila kundi kadamaan naton sa mga pumuluyo diri sa syudad ngati nagasuffer sang gastroenteritis or acute gastroenteritis sa iban pa gid sini nga mga waterborne diseases. Kung magpa-hospital sila mayor, anong lihok diri sa syudad to address this problem? May ara sila, no? They can just go to my office para magpangayo sa bulig.
So, Preparado kita, Mombocham, para Okay. So Mayor, isa man ini sa mga magapahapos probably sa kay gayunan nga makapa-hospital to seek medical care sa aton sini nga mga kabombo, mga taga-syudad sa Iloilo. Yes, we will provide assistance, no. May ara kita pondo sa syudad para ginpain gina para sa mga gakinanlan sa bulig kung masakit ikaw. Alright. On the other hand, Mayor Trenya, sir, ilakip ko na lang, may hindi ikaw maayong nga balita nga nabaton kagapon regarding sa mga job hire naton nga nagpositive sa ila sa nga drug test. May nag-positive, no? Ginapa-collate ko pa kung pilagin man kabilog. Why pa na report ni Melchor Tan sa amon. Pero automatic, Mayor, ang status ini nila, kakasa ni sila iya, hindi na ni ma-renew pang ilang job order. Hindi na. That's why nga ginaobratan ni nga ginapa drug test kag ginatagad na lang sang limited time to submit the drug test result, no. Kay balaan sang tanan nga after 3 days ang shabu gadula na sa imong system. Kante ko na nagkasyabu ka, after 3 days, hindi ka na positive. What will happen karon na Mayor sa iban sining mga job hire or casual employees nga wala iya maka-submit sang ila sining drug test result? Ang daw kalabanan nakasabit tangin man. Kalabanan nakasabit man. Yes. Ang sa sunod, ginapalantaw ko na, ang syudad na lang siguro mabakal sang test kits, no? And we will do it anytime, random ang pagpili kung sino. Alright. On the other hand, istorya kita, Mayor, sang mga mayuman nga balita diri sa syudad sang Iloilo apisar karon sang problema binaton ginapakatubang sa AGE. May mga businessman ikaw nga ginasapol kagapon sining adlaw, Mayor Trenyas? Ari di si Mr. Rason upo dia mga members ng board dia nga naglantaw na sang ila expansion sa 2nd district, sa 4th district, no. Ikadua na kibot gid siya sa development nga nakit-an niya because he was here the last time sa inauguration kag induction sang aton nga mga official sa syudad, no. That was a little over 3 years ago. And nakibot siya sa mga buildings nga ato dito, especially kay ara kami sa babaw sang isa ka hotel, nakitaon ang mga bag-o nga mga condominium units, mga BPO nga mga buildings kag iban pa, no. He was amazed at the rapid development of the city. And he assured us, ako, pod ko man to si Governor Toto, kag si Congressman Mike Guruseta, kag Congresswoman Jamjam, nga mabuligid siya sa aton, especially sa power distribution. Ang iyang unsolicited proposal para sa development ng international port ara na sa PPA, and they will continue to pursue that, no, kay para i-modernize ang aton nga international port. Kung ma-modernize ng aton international port, it will mean that shipment to Iloilo will come directly from international ports. Gin-explain niya man nga ang Iloilo port was one of the first ports of call na halin sa mga international nga mga ports, no. Sa Copenhagen ko, no, isa di sa nag-una nga nag-abri diri sa aton. Especially because at that time may ara kita ginapagwa nga sugar kag iban pa nga mga products nga halin sa Iloilo. And he is very bullish about the economy of Iloilo City and Iloilo Province. Ang isa pa nga sudlon Manila ko, no, will be
renewable power kay coal ang pagsaka sa presyo sa international markets daw siya dugit ka drastic, no? So ang aton way to go is really to go renewable. Okay. On the other hand, Mayor Trenya, sa damo sang mga nag-react sa social media kag nagakalangkag na sa imo man sining nga deklarasyon nga ang selebrasyon sang Dinagyang 2023 face to face ta, Mayor Trenyas. I'm very happy. Nakita ko gid Bombo Cham, no? Kay nasa aga naglabot na kita 100,000 views sa aton nga announcement para sa face-to-face Dinagyang. I think ang pumuluyo ta ang mga Ilonggo sa lain-lain nga lugar kag ang iban man nga mga Filipino nga naka-experiensya sang Dinagyang gusto na gid magbalik kag magbalik kang aton nga face-to-face Dinagyang. Amo na ginaimbitar ko gid ang tanan nga magkadto dire. Ang aton nga schedule na do may gin-announce na to sila January 22 for the grand return of Dinagyang. So bali Mayor, ang aton sining kung kumbaga pa aton sining lauman ano mangin ang sitwasyon naton sa pagselebrar sa Dinagyang 2023 mangin pre-pandemic situation nga tanan ara sa dalan pero amo ning isa man sa mga panumdom ta paano tani maplastar ang minimum health protocol, Mayor Trenya, sir? We will see what we need to do. You will understand that even maskara nga sa October na ni Bala, face-to-face naman, no? And they are already preparing for the celebration of maskara sa October, no? And ang sinulog na announce naman face-to-face naman. So we are following the trend. Cases are going down, Bombo Cham, no? Kaya natatutaw tanto sa aton nga quarantine facilities. Amo na nga ginapreparada na para sa AGE ang aton nga hydration unit. All right. Lastly, Mayor Trenya, sir, mga ilang ko sang update, kumusta na ang paghulag sang public-private partnership sa redevelopment sang duha ka mga dalagko sining merkado diri sa syudad Central kag Iloilo Terminal Market o kuno Super? Sige aton coordinate sa SM Prime. May case man for temporary restraining order in Junction nara sa court. Gahulat kita kung may order ang court either granting or denying the request for a temporary restraining order. But we are ready, just the same, no? We continue to coordinate with SM Prime para sa relocation sites, relocation sa mga aton nga affected vendors. We want also to move forward because the earlier nga makasulod ang SM Prime, mas madasig man ang ila pagkabaton, no? May mga request na kuto to make sure nga ang aton bag-o nga markets will be a green building, no? Use of solar panels, may STP, may ara nga mga rainwater harvesting, use of natural light, kag iban pa, no, kinpungkuan naton upod sa mga architects naton, and we have already submitted the same sa aton nga private partner. Parang we will have green markets in the Philippines. All right. Sige, with this information, kag sa time as always, sir, thank you so much sa mayong hapon sa imo, Mayor. Thank you, Gid, kag mayong hapon. There you have it, si Mayor Jerry Trenyas. Sa aton sining mga kabombo. Di may kantanan sa RT-PCR sa aton sining mga molecular laboratories, libre dira ang RT-PCR test. Sa aton sining nga mga kabombo, and siguro para nga mas matag kag hindi na mambal naton blado, hindi na tama ka budlay gid
nga mag from one place to another kiti may ginaulikdan kapatuya nga pasyente. Siguro basi kung makaistorya man ang mga government hospital naton diri bara. At tulad na bisang West Visayas State University Medical Center na Western Visayas Medical Center, no? Regarding sa pag-require sang RT-PCR test sa pasyente or sa folks sang pasyente para ang tinutuyo naton is gindala gani ang pasyente sa ospital para nga gilayon, no? Gilayon madapatan sa nagakigo sini nga bulong. Hindi kay gindala gani sa ospital ang pasyente tapos patangaon mo na imo. Kay may mga nagakigo pa nga requirements nga dapat sininila iya nga i-comply, of which kuna muna ang standard operating procedure sang isa iya ka hospital nagakadapat gid nga sundo naton, no? Pero sa tion nga ang bata abi ang pasyente or bisan ano man ang edad niya, kung makita naton ngiti do medyo alang-alang ang iya sini nga sitwasyon kag kung hindi iya abi insertan dayon dira sang IV fluids. Di siya makabato ng lawas siya sang IV fluids sa aton sini nga mga kabombo. Dako ang tsansa nga ini siyang bawian sang kabuhi. Kung tani hatagan ta dayon isang nagakigo nga pagtamod. Hindi kay paiputon anay isang kwarta antes nga dapatan sang nagakigo nga paggabulong. Ti mag-amo sina banwa do mambal naton na duway pulos ang aton sini nga mga ospital kiti kwarta gidya ang dapat sini nila iya nga kung sano pa bla gabutan mo sila na isang kwarta or dapat may kwarta ikaw. Isa man ini sa mga rason kung nga sa karon nagaduwa-duwa ang mga pigado naton nga mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo, hindi lang kay sa syudad, even sa mga sa probinsya sa nga Iloilo, nadlok sila magpadulong sa ospital kiti sukton ka sang RT-PCR test. Damo pa na imo sini iya nga mga requirements dira nga i-comply before ikaw nga panugutan nga batunon ka sang ospital. Sa aton sini nga mga kabombuti ang plastada sini karon banwa ang dako nga palamangkutanon sang mga pumuluyo, no? Nga nagakinahanglan sang medical attention, ano gin man bala ang mas labing importante sa mga ospital karon? Mabulong ang pasyente o kung kwarta sang pasyente. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Dapat may istoryahan ini. And hulat-laton taman kung anong pahayag karon sang West Visayas State University Medical Center kay ang ginrefer sa aton diri nga makapahayag ang unavailable pa as of this time. Pero tiyan mo pala ng aton sa aton siniya nga mga kabombo. Ang punto ginadalagan ni sa ospital ang mga nagabalatian kay para mabulong. Hindi kay para nga pangayuan mo na isang kwarta kung inugbayan dira antes mo bulngon. Bulngan ay bla kayang bayad ya pangitaan na sa medyos posibles. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Sa mga nag-positibo nga mga job hire kag casual employees, why na? Do kasubong iya nga sinikaran mo ang isa kadalwasi sini nga dubo. Sa aton sini nga mga kabombo, do kasubong nga nagahigda ka sa foam, no? Purabog mong foam sa suba kag maskin pili mo nga maghigda sa katri nga matig-a or sa simento nga matugnaw kag sarang nga magpanulupsop tugnaw sa imo sining likod nga pagbugtaw mo, no? Masakit ang imo sining nga kalawasan. Daw kasubong nga ginambalan ka nga hindi pag-itapak sa lutak, sa lunang ang imo sining nga tiil, ginlapak mo kung tinahiguan. Amo na kay ginhatagan sang kay gayunan sang syudad sang Iloilo sa city government nga mahatagan sang trabaho ining mga job order, mga job hire ang mga casual employees, pero mas ginpili nila iya, no, nga magbalik. Mas ginpili nila ang hindi maayo sini nga hilikoton katulad ng ilamang sa paggamit sang illegal nga droga, katulad ng ilamang sang pagro-ro kag pagsuyop sang shabu. May reports initially nga nabato ng aton sining alkalde, but the formal report or the official report from the city administrator's office sa talatapan ni Mr. Ramel Chortan
ang wala pa sa karon mabaton sa aton sining alkalde. Sa aton sining mga kabumbo. Ang iban nga mga jabhar bati ko nga wala makahingagaw sa drug test nga deadline to kay may mga circumstansya nga hindi malikawan sa aton sining nga mga kabumbo at igin papauli lang kuno anay sang ila sini iyang mga head of office sa aton sinimatag palamati. Kag ang dinagyang face to face na ho by 2023 sa aton sini nga mga kabumbo kay iban gani nga mga lugar nagaselebrar naman sa ila sini mga festival pinagi iya sa face to face iplastar pa ini mayo sang city government with the IFFI kung bala no mangin sitwasyon nga mapasiguro naton nga bisa kinalipay kita, naga-enjoy kita sang beats sang drums, makita nato nagasalaot ang mga warriors, sa aton sini nga mga kamumo maka-enjoy kita sa mga food festival, pero sa gyapon ma-maintain naton ang pagpatuman or sundo naton ang minimum health protocol. Kag sabahin naman sang PPP ginahulat pa sang city government kung paboran sa korte ining temporary restraining order nga file sa aton sining mga kabombo o kon i-deny. Pero sige sa gyapon ang pag-coordinate sa city government sa SM Prime Holdings. Now may kantanan karon iya mga kuturan sa sining redevelopment sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market under the private-public partnership. 25 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa. I-compare ron tani kinugin release na to kuno si Eugene Sapan sa San Joaquin PNP. Kag ang pamilya ni Eugene Sapan nagpadulong agod nga idangop nila sa Napolcom ining sitwasyon karon sang ila sining himata. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga pahnum. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu.
Ang highlight sang Ati-Atian Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atian Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag 30 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa uto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Hasta subong digid mapagwa sang City Health Office ang record o kon pangalan sang mga water refilling stations nga nagpositive sa E. coli kag coliform. Pero ginpagwa iya sang City Health Office ang pangalan sa mga wala sang business permit sa aton sining matag palamati. Tingalibog ang ulo naton kung ano ang target sang City Health Office sila diri. Sino gusto nila dipinsahan? Kay nagagwa karon nga daw ka-selfish man niya sa city government, nga ang city government ang interes lang sa city government. Ang ila sini nga ginadipinsahan kag siguro ti basi kung mga kilala nila iya nga tag-iya sa water refilling stations Kay kung ginpagwa nilang pangalan sang mga water refilling stations nga wala nagabayad iya sang ila sini nga business permit or wala sila sang business permit, but silingon nga wala sila nagbayad sang mga fees dira sa city government. Tiki sino interes na ang ginsabat nila? Iya lang yung kasyudad Why nila yung masabat ang interes ng pumuluyo nga dapat may baluan sang pumuluyo kung ano nga mga water refilling stations ang nagpositibo sa coliform o kung sa E. coli. Tapos sa balang-balan ka lang ti ginpasarado man na namon. Mabukas lang sila kung mag-negative na sila sa E. coli ay iho di carbon niya oo. Ano klase nga mentalidad ni man? Ano ginadipinsahan tapaya ang mga tao siniuko ng negosyo sa mga negosyante nga makapalain sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo? Kung lang taon ta, pariho malang ini sila nga may ginapangatubang nga kapaslawan. Ang mga wala nagbayad sa ila sini nga business permit, naga-operate nga illegal, kag ang mga may business permit tuod pero nagpositive naman iya sa E. coli o kon sa coliform.
Tiyang pamangkot gani sino ang greater evil sini sa ila? Granting for the sake of discussion, why siya tuod sa nga business permit or wala makarenew sa nga nga business permit, pero why man iabi or negative sa E. coli or coliform ang iya sini iya nga water refilling station ti ipasarado? Hindi sa hatagan sang kaygayonan nga makaprocess? Or ang water refilling station nga ti hutikan mo lang temporaryo, panirado lang kamo anaya, pero kung makahatag na kamo gani isang inyo sini iyang negative result sa E. coli kag coliform, operate lang kamo liwat. Ti paano abi ko ng padayon to sa pag-operate? Nagdamo pagitapat ang kaso sa acute gastroenteritis diri sa syudad sa Iloilo? Bas nagdamo paginang magkalamatay sa AGA? Kano klase mentalidad ni sa City Health Office man? Sa aton sini nga mga kabumbo? Oh. Nga hindi kuno pwede iya ma-release niya sa publiko, hindi pwede mapabalo sa publiko kung ano nga mga water refilling stations ang nagpositibo sa E. coli kag sa coliform. Kaya mapiktuan nila negosyo, hindi na magbakal tawo, tubi sila da. Tingin na dipinsahan nyo yung ila sininga negosyo, ang kabuhi isang pumuloy sa syudad sa Iloilo. Paano nyo naman ba dipinsahan? Sa bagay, no? Dusuwaay mo lang gali sa inyo, panilag lang kung gapon sa presentation sa update nyo sa acute gastroenteritis, kulang-kulang pa mga datos sa mga doktor naton, di pangitaon pa kuno nila, o nami huyapan. Oh, nag-zoom ka mo tumla, mga las 2:30. Tiga panyaga ko na nilag ko sa Zoom nyo. Wala mo sa mga palamangkutanon, hindi nyo ito masabate na ano man. Anong klase man? Sabi Mayor Jerry Trinya, si Plastar Mayo tao na City Health Office, oh? Why na sila gani, in the very first place, why na sila gani iyan nag-regular check-up sa mga nagabaligya sang tubig, mga water refilling stations, kung wala iyan naglupok ining EGA, hasta subong iya, pakulahaw gyapon, maulat na sila sa record kung pila patay, kung pila ang infected sa cholera, na-infect sa cholera, na-infect sa AGA, kaiban pang waterborne diseases. Ginago. Oras, 35 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sekta si Bombo Chari sumagpaw. Kay ang pamilya nagpadulong sa Napolcom, gindangop nila sa Napolcom, ining problema sa kay Eugene na sapan bla. Ngaway man siya sa mga pending cases, hindi man iya pangalan iya sa warrant of arrest, pero siya yung gindakop kay pagpatigayon sang pag-aresto, nag-upod kuno ang witness complainant. Kag siya ang gintudlo nga siya ginao. Siya na. Tingin aresto man nila. Pag-aresto nila banwa, why man ni sila nga aresto kundi kindalanay nila iya sa barangay hall. Pagdala sa barangay hall, why naman kuno damo gani iya nga pagpangusisa pa kun investigasyon pinusasan kag ilupot sa karsel, may isa na kasmana sumo. Sobra na gani. Pero may information man kita nga naging release na kuno sa San Joaquin PNP si Eugene Sapan. Si Bombo Chari may follow-up report. Siya, sa report please come in. Bombo Champ nagdangop sa National Police Commission ang tiya kagang utod ni Eugene Sapan agud nga magpangayo sang bulig tuhoy sa illegal nga pag-aresto sang ila nga himata. Agin updan sang Bombo Radio ini sila Bombo Champ pakadto sa ahensya kaga base sa nangin statement man ni Sir Giovanni Pamonag, ang Chief Investigator sa Napolcom Region 6, iya ginpahayag nga kun tani gin-correct na nga daan sang San Joaquin PNP bag-o sila nagdakop kay Eugene Sapan kung tuod nga nagsala sila sa pangalan. Hindi nga subong pa lang i-correct o kun i-follow up subong pa lang ang pag-correct nga nakapang-aresto na sila, nga tapos na sila aresto. Kay bisan ihingagaw pa koreksyon ang mga pangalan sa subong na may ginbayolar na ang San Joaquin PNP kag nagsala gid ini sila Bombo Champ. Base pa kay Sir Pamonag, ang pagpreso kay Eugene Sapan isa ka arbitrary detention kay wala ini basis, wala ang pangalan niya sa warrant kag wala gid ya sang valid kag lawful nga rason kun nga agin detain ini.
So amo to no gin-suggest sang Napolcom sa pamilya nga magkadto sila sa Public Attorney's Office para ma-represent ini sila kay ti ang sa Napolcom ang jurisdiction nila iya lang sa kapulisan para manabat ang kapulisan. Sa bahin sa nga Napolcom, pagangayuan nila ang San Joaquin PNP sang verbal kag written nga explanation kag ipalabot ini sa pamilya sapan no kaga para mabalaan man naton kung satisfied o kung hindi ang pamilya sa PAN sa nangin explanation sa San Joaquin PNP, may right ang pamilya sa PAN nga kasuhan o kung hindi ang San Joaquin PNP. Kaya ang dugang pagidira ni investigator Pamonag nga sila na bahala sa Napolcom nga i-identify ang mga pulis nga involved sa pag-aresto kay Leogene Sapan kay ti asang ilagin usisa ang pamilya Sapan wala ini sila sa nga may matudlo nga pangalan sang mga kapulisan Bombochamp kaga amo ni nagalibog man ang ulo ni investigator Pamonag kay nga lain ang sawaran kag nga lain ang gindakop. So obviously may ara gid kuno sala sa kaso. So kay ang gindala sa kaso, ang ara sa kaso amo man ang ginaresto kag ginhatagan sang sabpina. So si Leogene nga wala sang warrant kag wala man gintagaan sang sabpina amo to siya ang gindakop Bombochamp. Okay. So muna yung statement sang taga Napolcom. So anong lihok sang pamilya sin Adre Bombo Chari? Ang ari may interview kita no sa tiya ni Leogene Sapan. Pero namin ko ang ambal sila nga makanto sila sa Public Attorney's Office nakapadulong sila sa PAO? Bombochamp, ligad pa ni nga daan no pagpreso pa lang pag-detain pa lang kay Leogene Sapan nagmatumato na ni ang pamilya Sapan nga magpanultol sa Public Attorney's Office Bombochamp. Nagmatumato sila ya pakanto sa Public Attorney's Office. Yes, Bombochamp. Ti kon palihog ko bala Bombo Chari gani basa sang Miranda Doctrine bala diraaw nga gin send ko bala sa imo kung ano ang kaundan sang Miranda Doctrine. Ang ikaapat gid bala Bombo Chari pero ti pwede mo mabasa sa kon ang Miranda Warning or Miranda Doctrine or Miranda Rights or kung ano man ang tawag sang aton sin makapulisan before or during the arrest sang isa iya ka subject person no nga imo siya pag-aaristohon Bombo Chari? Okay Bombochamp no ara sa Miranda Rights una-una bes may ara kita no ang hambal you have the right to remain silent. Ang ikaduha anything you can say and will be used against you in a court of law. Ang ikatatlo, you have the right to talk to a lawyer and have him present with you while you are being questioned. Ang ikaapat, if you cannot afford to hire a lawyer, one will be appointed to represent you before any questioning if you wish. Kaga ang ikalima, you can decide at any time to exercise these rights and not answer any questions or make any statements. Bombochamp. Di bala dapat ang Estado ma-provide sang lawyer sa mga kusado? Ang una ko nga, ikaduha ko na lang pamangkot. Ang una ko pamangkot, ginbasahan nila sang Miranda Rights, Miranda Warning, Miranda Doctrine, ining si Leogene o kung direkta lang agin lubag ang iya sining kamot kag agin pusasan? Amo na Bombochamp no, ang suno sa statement sang pamilya sa aton, waay man ni sila daw may ginpakita nga dokumento or may ginbasa, amo lang na ang hindi nila maklaro gid kay ti padali lang mo kay ang siling sa ila didto man interviewhon sa barangay hall. Pero pag abot sa barangay hall, ginaresto na malang Bombochamp dayon kag ginpusasan, wala man interview or investigation nga natabo. Ti maigo gid ni sa illegal detention, no? Arbitrary detention ang ginhimo sang San Joaquin PNP, no? Kung sa senaryo nga hindi matumod sang pamilya kung sanday sino adto nga mga kapulisan ang nag-aresto sa kay Leogene Sapan, by command responsibility ang manabat si Lieutenant Dionisio Estacio gid.
Momotsa? Yes, Bombo Champ, no, ang siling ang dugang ni investigator Pamonag, no, kay ti ang hambal sang San Joaquin PNP, wala nila na follow up ang pag-correct ng warrant. So ang siling ni investigator Pamonag sa issue sang parte sa gin-correct bala sini, ang makakorek lang sang warrant, Bombo Champ, ang korte gid. So kay si Judge Bakaling ang nag-issue sang warrant, si Judge Bakaling mani mismo ang makakorek lang sang warrant, Bombo Champ. All right. Oh. Ti gindala pa to nila sa report nila nga pirmado kuno ni Judge Bakaling. Ti ang pinirmahan ni Judge Bakaling to yan, di ba ang warrant ni Loresito? Oo, Bombo Champ, no, ang base sa dokumento nga nakabutang Loresito Sapan ang isa sa mga suspect kag hindi Leogene Sapan. Oo. Pero sa gin-report ng San Joaquin PNP ni sa ila nga Facebook page, no, nga gin-delete naman nila, Bombo Champ, ay nga naman amo na wala ta mabalaan, Bombo Champ, nga agin delete nila ti nanamian man bala kamo to mamati sang ila reporting. Ti amo to sa gin-delete nila nga post na nga gin-report nila to, naghambal dito si Judge Bakaling nag-issue sang warrant of arrest kay Leogene Sapan, pero sa dokumento kay Loresito Sapan ngalan, Bombo Champ. Oh, ti amo na karon ng isa sa mga problema gid. Oh, ti tawag siya gani, Lieutenant Junicio Estacio, sir, pangitaan na itong nagserbi ang mga tinawo mo da sa San Joaquin PNP, pangitaan na to, no? Pangitaan na to sila kung sino nagserbi ang warrant of arrest para ululupod ka mo mga pangatubang sang kaso pananglitan, Bombotsari? Amo tong hambal pag ni investigator Pamonag sa pamilya, Bombo Champ, nga pwede gid makafile ang pamilya sang administrative case kag criminal case. Kung criminal case, idiretsyo nila ini sa korte, kag kung administrative case ang i-file nila, mapasa lang sila sang dokumento didto sa Napolcom mismo, kag pagasabton ini sang San Joaquin PNP. All right. Sa dugang nga balita, Bombo Champ, no, yari may statement diri ang tiya nga si Marilu Santerva kung ano ang pag-aubrahon nila, ang dason nila nga tikang pagkatapos nila nga nagpadulong sa Napolcom kagang ilaman nga pagpasalamat sa Bombo Radio kay wala kita nagduha-duha sa pagbulig sang nagreklamo ini sila padulong sa aton. Yari pamatian ang interview kay Marilu Santerva. Ako nagapasalamat gid ako sa stasyon sang Bombo Radio sa pagbulig sa amon nga maklaruhan ang amon nga kaso. Nagapasalamat gid ako kay sa una bes nga pag-abot namon ridya wala gid sandanag duha-duha nga buligan kami sa amon nga kaso. Kag isa ra pa ginbuligan man kami kang Bombo Radio nga magagto sa main Polcom para nga maklaruhan gid ang amon nga kaso. Kag ginhambalan pa kami sang Napolcom nga pwede man kami makabalik kang kaso sa San Joaquin PNP. Kay bisan diin mo nga ang gululan tawon sa lagid ang San Joaquin PNP sang pagdakop kay Leogene Sapan kay wala ta nati ngalan sa warrant. Ang ngalan sa warrant amo kay Loresito Sapan. Kag durugid nga salamat sa Bombo Radio sa pagbulig na kay namon. Salamat man sa pagsalig sa Bombo Radio, Ma'am Marilo, sa pagsalig sa Bombo Radio nga ti matagan sa nagakigo sini nga solusyon ninyo sini nga problema. Bisan sino man lang diri ang nagaproblema, magluwas lang sa kwarta siguro, Bombotsari. Ang sarang tayang mabuligan. Mabuling kita tungtong sa aton sini nga ikasarang hilabi pa nga kung makita nato ng mga tao nga ginapigos ang mga ginadaog-daog kag abi nila balati hindi kay tsinde amo na buligan tagid ina sila nga mga tao, help those who are needy and ano pa ginaganing sa ano bla sa tawag si gani ano nga klase gani na sa una, Bombotsari do sa GMRC na mo ti samon to Christian Living sa una amon to yay Bombotsari ng mga help those who are poor in mind do mga mamos na bla lipat na ko abi mo cha
Bombo Champ, no, ang emosyonal pagit gani kagina nagdugang ang emosyon sa nga sang utod ni Leogin Sapan kag sang iya tiya kay sang nakagwa na kami sa Napolcom pagkatapos namon nga naghapasa sang problema didto sa kay investigator pamonag nakabaton ini sila sang text halin sa ila man nga himata didto sa gimbal nga gin-release na si Leogin Sapan sang gimbal PNP kag sang korte mismo, Bombo Champ. Ano na ni? Na-confirm na nga gin-release na man siya? Na-confirm na, Bombo Champ, nga gin-release ini siya. Nakita na nato, no, may gin-send nga picture pero pangayoon pagid naton ang duga nga detalye kung makaabot lang gid. Maistoryata si Leogin mas mayo? Himuon nato ng tanan nga malabot naton ini si Leogin Sapan, Bombo Amo na Champ. yang gusto ko gini nga mga birada ni Bumutsari mo. Himuon ang tanan para nga malabot si Leogin. Sige. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Bilang serbisyo man kag ti munambal na blang basta iyang sangalan sang hostisya kag kamaturan. Dira kita iya, no? Sandig sa aton sini nga mga kabombo kon may kapaltahan man ang San Joaquin PNP, no? Ti ilan na sini iya pangatubangon sa nagakigo man sini nila iyang proper venue, no? Sa nagakigo nga venue. For example, kung mag-file sa nga complaint ang pamilya sa Napolcom, ti tubangon to sang makatapo sang San Joaquin PNP. Isa man ini sa mga siguro mambal naton leksyon sa aton siniya mga kapulisan. Ngati do your duties diligently bala. Hindi lamang kay pasipadan, hindi lamang kay just for the sake sang compliance sa accomplishment. Bisan alang-alang, bisan hilaw, bisan nga ti kasubong sang natabo sini sa pamilya Sapan, lain iya ang kasakaan sang kaso, lain ang dakop. According kani sa pamilya, willing iya nga magpapriso na lamang si Loresito mo kay nagahinibi kuno tong bata ni Leogin. Nga napangita iya si Papaya. Kaya mo ining isa sa mga dapat i-correct sang Iloilo Police sa Provincial Office. Kag nagakadapat siguro iyang ang aton sinimang kapulisan bangod man sa dako na inyo sining sweldo, nagakadapat man siguro nga mas tungdan nyo pa ang inyo sining trabaho. Dulaon ta na ang persepsyon sang kadamaan nga tawhay ka pa sa pulis ba? Naibaluan man naton, hindi man basta-basta ang trabaho sa aton sin mga kapulisan. But, ibutang taman sa insakto, kag pag-aaktuhan nyo man ang inyong sinisrumpaan, nga to serve and to protect. Granting for the sake of discussion, abi nga ti, si Leogin man ang kalasuhan, kag inosinti iya si Loresito, 2018 pa ining kaso. 2017, 2018 na dagdag ang warrant of arrest. November 2018, gin-correct suno kay Police Lieutenant Estacio. Tita ni gin-follow up na nisa nga gin-buslan mo dira, sir? Or kung ginapa-comply ka mo nga dapat may accomplishment ka mo kada semana, gina-review mo man kung tani ang inyo sini nga mga dalakpon, kung buhi pa, kung siyagin man ni sa ang tao nga ginatumod nga mo sini, siyagin man ning dalakpon or basi kung
sa lapo naman kita sang katulad sini nga senaryo sa mag-utod nga sapan. Kag anong hambal gani isang Commission on Human Rights sa aton sini nga mga kabumbo. Ang pagkapon sang libertad sang isa ka tawo ang tuman kaseryoso iya nga offense nga sarang nga makomiter. Hindi mo't silingon nga ti miyembro kamo sa Philippine National Police. Sarang nyo na iya nga mahimo sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti nagakadapat man iya nga magtutok kita kag ang tagsa sini kahulag sa aton sin makapulisan ang nagasandig man karon sa layi. Hindi lamang kay magpinalagpat kag magtinamad kag kung sino lang na hapos labuton, tiya mo na lang na labuton tayo, basta may matudlo lang sa iya. Ti tribukaho karon sa aton sini nga mga kabumbo. Ang oras naton 53 minutos na kaligad sa takna sini iya nga launa. Kung may confirmation ginman bumutsa kag kung malabot ta si Liujen mas sa Mayo, may interview ta siya kung anong sistema sining pagkaulamid yaman niya sa kaso sa sining auto do. Standby sa aton sining nga mga kabumbo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining nga pagpangalagad. Aha. Sige. Oras 54 minutos na kaligad sa takna sining launa. Damo pa man tunod sang buon-buon ko lamutan ta kung kuan eh. Sa ato siwatang malamat. I-check ko na dahil lang yun, no? Si Bumburo Jane may pabumbo pero i-plastar ta ng pagpabumbo ni Bumburo Jane. Inisyal lang with the Bumbo Angel Tan ining latest nga balita sa acute gastroenteritis, no? Acute gastroenteritis sa Bumbo Chris, hindi ni EGA. Acute gastroenteritis. Sa aton sinimatang palamati. Ano na nagdugang pagibala ang kaso? Diri sa syudad sang Iloilo. Si Bumbo Angel standby direktamente karon sa may Iloilo City Hall. I-check nato ng iya sining balita. Masako kuno kag daw halos hindi mo na makita sang kasakon sang minitingay ang mga taga City Health Office. Ang mga ginatukahan ni Mayor Jerry Trias nga magtutok, tutok sining nasambit karon iya nga kaso sang acute gastroenteritis diri sa syudad. Do halos nga hindi na sila makabutwa. Siguro kung makabutwa man karon ang mga taga City Health Office, ang mga doktor dira si Dr. Fortuna, si Dr. Tang, sino pa gina si Dr. Gold Calzas, magbutwa ni sila guro pagkatapos sa ila sinima minitingay. Iho ni Carbo guro nga mga zoom ka lang naka-zoom bilong adlaw bla. Matsyag ko guro Bumbo Chris. Si ambot ko nga nag-upod si Doc Nick Barunda sa ilami. Dr. Barunda sa ila sini nga meeting. Pasi pagwa nila, hindi na niya ay bag sa ila sini nga dala. Ay malita. Takto tita Reds, kiti isa sobra mo lang isa katutok sa screen sang laptop. Meeting ka bla bilog nga adlaw. Video con gina bilog nga adlaw. Purte pagkatapos ang ay bags mo nagkunagko. Isa hindi na ay bags ay malita na yan. Bumbo Angel, anong latest update? May kantanan sa acute gastroenteritis. Nagahulat ang City Health Office sang masunod man nga instruction sang City Legal Office kung saan ipagwa ang mga ngalan sang mga water refilling stations pangging kumpirma naman sang City Health Office nga nakakonsulta naman sila sa City Legal Office ang may kaangtanan man sa pagpagwa sang mga ngalan sang mga water refilling stations nga nagpositibo sa E. coli kag
coliform na ibaluan Bombo Champ ka nakapost naman ang sang nagligad man nga adlaw ang Iloilo City Government sang mga ngalan sa mga water refilling stations ngaging pasirado kay wala ini sila sang business permit. Apang ginahulat-hulat man naton kung saan o nila pagwaon man ang lista sang mga water refilling stations nga nagpositibo mismo sa mga bad bacteria ko ng E. coli kaga coliform nga ni nga nangin rason man agod nga kaso ko na maka-record man sang mga kaso sang pasyente sang acute gastroenteritis Bombo Champ. Kaga sang ma-interview ta si Dr. Roland Fortuna iyaging pahayag man kay ang proseso sini Bombo Champ once nga ang water refilling stations nga nagpositibo man bi sa E. coli o kung sa coliform, i-test ini sila liwat sa para sa water potability test. Kag kung makita nga mag-negative, dira Bombo Champ, may possibility nga maka-operate liwat. Tapos at the same time, so umunang ginabantayan ta Bombo Champ kay at least mabalaan taman bala kung ano mga water refilling stations kag ma-aware man ang mga pumuluyo Bombo Champ. Kung na mo ng sitwasyon na Bombo Angel nga nag-positive sa test E. coli or coliform ang isa ka water refilling station, ipatest siya liwat, pero samtang nga ipatest siya liwat, may mando nga manirado ka, hindi ka mag-operate? Anong plastada sini? Yes, Bombo Champ, upon knowing man bi nga may positibo sila, amo to Bombo Champ, positibo sila, directly gimpasirado man dayon to stop the operation man. Pang undergo sila sa another man bi potability test kag i-check yar man ang ilaman yung mga ang health cards ang ilang mga tinawo at the same time. Kag kung makita Bombo Champ na kung wala sang business permit at the same time, ipasirado gid inang water refilling station for 6 months o Bombo Champ. Okay. Bombo Angel, kay medyo kulang-kulang kita sa chimpo, no? Siguro ba si maplastar taman pero luyag ko lang i-point out bala nga ano gidya ang purpose sang City Health Office nga hindi nila pwede ma-divulge ang mga pangalan sang mga water refilling stations nga nag-positive sa E. coli pero ining mga wala business permit gin panghingadlan nila. Sino karon ang punto ko sila dira is nga for example, nagbakal ako sa water refilling station. La City, imidya sang aga, tubig. Las 8, kinantuan sila karon sang taga City Health Office, sa sanitary inspection team, kag dito natukiman nga positibo sa coliform kag E. coli. Tiway kuya kabalo nga nagpositive na tugali, kay why man iya pagwa ang pangalan niya sa social media, sa mainstream media, why man ginanunsyar, imnon ko to abi karon ang tubig, Bombo Angel, or gin-preparar ko to para nga balunon sa akon sini nga mga kabataan, padulong sa ila sini iya nga eskwelahan. Ano na to gali? Contaminated na to sang E. coli kag sa coliform? Tigaway kita kabalo kuno nga mga water refilling stations. Ma-infect abi ang nakainom sa tong contaminated iya nga tubig. Okay lang? Amo man na gani Bombo Champ ang ginatinguhaan naton subong nga malabot man ang bahin sa City Legal Office. Kita mismo nagkadto sa ila opisina Bombo Champ. Wala lang gid madugay ning tinguhaan man naton nga maistorya sila. Pang pag-abot naton dito ang hambal sa aton wala pa sang attorney man mismo nga maka-entertain o kung makasabat sang pamangkot Bombo Champ. Do inungo City Legal Office why sa may nag-opisina nga abogado na di na mga abogado Ara ko nun sila Bombo Champ as of now sa meeting amo na ang hambal meeting Bombo Champ ang pang wala man sila kabalo kung ano nga klase meeting Bombo Champ amo na ang gihambal si Mayor Triñas gani tinawgan ta di kagina nagsabat karon rasunan lang kita sa mga meeting Sus Maria kagusip alang-alang na ginang simpo ko abi Bombo Angel mo. Anyway, yes, balik-balikan tani karon na Bombo Angel pero amo na bla ano man
Hindi ko kay sindi sa mga abo sang City Legal Office kag sang City Health Office. No? Hindi ko kay sindi kung maano sila sumong sila sining kabuhi bilang mga empleyado sa nga gobyerno kay kinanglanon tani ni ang ila gid sini iyang ano bla? Ang ila sining expertise. No? Ang panilag ko sumong sa City Health manog record sang mga nagkalamatay. Ang panilag ko sa City Health Office City Health Office sa City Legal Office ginagamit nila ang layi para nga i-cover up basi kung may mga kilala sila nga tag-iya sa water refilling stations bla. Di pa matudin yung nga salas mo butsam pagwa ka mo statement mo Angel. Yes, so mo siyang pagtinguhaan man nato nga makuha man mismo ang direct statement mismo sa nga City Legal Office agud man makahatag sang klaro kag specific man nga eksplanasyon sa aton mga kabombo champ. Kantuin man dayon si City Councilor Orminico Nick Barunda ang Committee Chairman on Health kung anong iya sining panindugan sina dire. Mangkuton mo man siya kung anong iya sining stand sa pagtago-tago sa mga pangalan sa nagpositive sa E. coli kag coliform ng mga water refilling stations. Ba kay mahatag na guro statement si Dr. Orminico Barunda, ang Committee Chairman on Health, Bombo Angel? Yes, Bombo Cham, kadtuan tagi na si Councilor agud man makahatag siya sang direct niya nga statement mismo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa Pamansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining report. Damo pagkita sa mga balita nga way mabalikan may mag-utod pa nga nagdumugay bangod gid lamang sa isa ka lalaki. Kung ang kilala ko nga gindumugan gito nila bubutsama anong iyang punta sang kargada ya may jamon, jamon. Sarmay na kamo sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimomot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Sa mga kabombo naton, 109 días na gilamang kagapaskwa na! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Makasupot-supot ka na ni tag 20 pesos sa kadadlaw pagka Christmas Day may bakal ka na Pasko. Di bala Bombo Chris and Bombo Rochain. Sa aton sining mga kabombo. Saluat! Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imong sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Oras! Sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
Amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles.
Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ngila colorful costumes, mga smiling masks, kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa inyo tanan mga kabombo, ang aton nga oras si 8 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. 109 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And I can already feel the Christmas air and can even smell the Christmas air. Sa inyo din especially sa mga kaumahan, no? Pagbugtaw nyo pa lang sa aga, siguro ang malalanghap na hangin. December na gid. Good afternoon, gid sa inyo. This is Tita Regine on the 7th of September. Siyempre, September pa lang kita sumong. 7th of September 2022, Wednesday, beautiful Wednesday. I hope sing beautiful ang inyong adlaw, no? Sing beautiful sa bulak nila, no? Kanami tulukon ang bulak nga nagabuskag sa mga plantitas bao, I am sure. Like na like nyo gid na ang ina nga mga makita ninyo, no? Pagbugtaw ninyo sa aga, kato kam sa garden nyo, ang gintanom ninyo, ang pinaghirapan ninyo, nagapamulak na. Good afternoon, Gid, and please join me sa sining hapon. This is Tita Regine. I would like to welcome you all diri sa Kahapon Lamang program. And this afternoon, mag-enjoy na naman kita sa mga istorya nga aton nga nabaton diri. Ginpadala sa aton nga mga letter senders, ang iban gin-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ang iban gin 1212 kagin turnover sa kay Manong Guard. Kag ang iban padala ginhulog sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And that's how you're going to also send us your stories, mga kabombo. Tatlo ka choices, no? I-email, ipadala, i-hand in diri sa Bombo. Sige, let us enjoy this program sa sining hapon. Ari ang atong ambahanon para sa inyo. Nagikan sa kay Mr. Dante Berrion from the Bombo Music Festival, Kabuhi, Sang Kabuhi ko. Good afternoon.
Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Matahong nga ang bahanon sa matahong nga adlaw. Kabuhi, isang kabuhi ko by Mr. Dante Beriong. Mga kabombo, ang ating nga oras, 24 minutos na, makalipas ang alas 2 sa hapon. Ari na ang ating nga first story for you this afternoon from Deo San Putotan. My dearest Tita Regine. Manayan-ayan nga hapon sa imo Inday Regine, sa tanan nga mga bombo personals, kag syempre sa kaangay ko ng mga KLP lovers nga hindi makompleto ang maghapon kung hindi marinig ang iyong boses. Inday Regine, nag-share naman ako sa story sa Manila pa ako naka-assign. Isa ka adlaw, nag-call si auntie from Iloilo City na kung pwede, sugaton ko kuno siya sa pier. May schedule na siya nga malakat sa Hong Kong bilang isang OFW. Ayos lang naman, kay 10 p.m. to 6 a.m. akong duty. So, pag-abot or pag-out, diretso na lang ako sa pagsugat sa iya sa pier. Pag-abot ko, ara na si auntie, kay early nagdungka ang barko. Sumakay na kami sa jeep. Mabilis man mapuno kay madamo pasahero. Pangalawa sa hulihan, ako nagpungko kay may dalang maleta si auntie para hindi mabudlay magpanaog sa jeep.
May duha ka lalaki nga nagsaka, bisan gutok, ginpilit gid nila nga magsalpot ang isa sa tupad ko. Tapos ang isa ka lalaki sa likod sang driver nagpungko. Waay pa siguro 10 minutes ang dalagan sang jeep, nakibot ako, hambal sang lalaki sa tupad ko. Huwag kang maingay, hindi ikaw kasali dito. Ay abaw, Inday. Pagtulok ko sa tagiliran, nakita ko ang kutsilyo, nagatutok sa akong kilid. Nagakinang-kinang ang talim. Nagakinang-kinang. So siguro na sa 9 inches ang kahabaon sa ang kutsilyo. Mayo na lang, wala man ako mataranta, basta ginpiyong ko akong mata, kag nagpray. Lord, kung oras ko na ngayon, please, huwag naman sa ganitong paraan. Pwede, matulog lang ako, kag hindi na makabugtaw. Ay sus, nakibot ako, may sumigaw, para sa lugar lang. Ay, pagmuklat sa akong mata, ang bilis nakuha na lahat ang mga alahas at pera ng mga pasahero. Sa isang kisap mata, bumaba ang dalawang hold-uppers na wala lang sa natabo. Hambal sa mga pasahero nga nakakita sa akon, namumutla kag nagadunglay ulo ko kuno, pero nagakibot-kibot kuno ang akon nga labi. Thank you so much, Lord. Wala mo gid ako ginpabayan sa oras nga kailangan ko ikaw. Abi mo, Inday, kung malakat ako pa kadto sa work, ilabi na gid kung 6 a.m. to 2 p.m. ang duty ko, 4 a.m. naghalin na ako sa balay, kay malayo. 3 rides pa ang travel, bag-o makaabot sa office. Pagwa sa balay, kapot ko na ang rosarito ko, kag kampante nga naga-rosary prayer, samtang nga nagapanglakaton sa madulong nga eskinita, tubtub nga makalabot ako sa salakyan sang jeep, nga nagaisahanon lang ako. We need to appreciate our life. We are not here forever. So trust God and enjoy the trip called life. In the Regine, may i-share ako sa inyo nga na-experience ko sa kabuhi ko nga hindi ko gid makalipatan samtang ako nagakabuhi sa siningdutang luhaan. Almost 5 years ago na ang nagbigad. Isa kaaga, mga around 4:30 sa kaagahon. Nakabugtaw ako sa sobra kasakit sa ulo ko, pero pilit ko nga magbangon, kag maligo, kay masimba ako. Amo ini ang routine ko everyday, kay ginalakat ko man lang pakadto sa Haro Cathedral. Patapos na ang first mass, kag do hindi ko na masarangan ang sakit sa akong ulo, dali-dali ako nga nagwa sa church, kag nagdiretso ako sa Adoration Chapel sa Blessed Sacrament. Siguro, nadulaan ako sang animo o kung nalipong ako. Basta may nabatyagan ako nga nagahaplos sa akong nga ulo. So, amat-amat ko ang ginmuklat mata ko. Wala man ako nakita nga tawo. Ako lang man isa sa sulod sang Adoration Chapel. Nakaptan ko ang akong nga buhok. Basa. So, nadumduman ko, ay, nagsimba gali ako. Abi mo, Inday, nagahigda ako sa salog. Diretsyo ang akon mga tiil. Tapos ang akon ulo sa may luhuran, nga daw nagahigda bala ako sa ulunan. Nagbangon ako kag magluhod, nga nagahipi. Hambal ko, Lord, kung ikaw man ang presensya nga nabatyagan ko, madam, ugid nga salamat. Nothing is impossible with the Lord. Nagapati ako, nga kung hugot-hugot gid ang imong pagtuo sa mahal nga Ginoo, prayers will be granted. Prayers will be answered. Thank you, Lord, for your grace, faithfulness, mercy, love, and protection. Tubtub na lang anay diri akon nga istorya, tani nakahatag bansang lesson sa kaangay ko nga mga suki or listeners sang kahapon lamang program. The only people who deserve to be in your life are the ones who treat you with love, kindness, and respect. Thank you so much for reading my letter. Stay safe, good health, and more power. God bless. Your avid listener, Deo Sangputotan.
Well, Deo, that was a very beautiful experience you had, no? Siyempre, Blessed Sacrament, tubang mo gid si Lord, kaupod mo gid si Lord. Ito sa ano bala, no? Na not everyone ang mapabatsyag niya sa iyang presensya. But at that moment, may naghahaplo siling mo sa imong buhok, sa imong ulo, pagbuklat sa imong mata, wala ka man sang upon. Kanami lang gid, no? Nga nagpabatsyagid ang Ginoo sa imo. Well, maybe may luyag siya nga mensahe nga ipalabot para sa imo. Maybe he wants you, no? Nga to make your life more beautiful by spending your time kaupod sa iya every day. Ginahimo mo na ina, no? First thing in the morning, upon waking up, simba ka gidayon and seeking the Lord every day of your life. And kanami sang sinang experience nga you are being touched by the Holy Spirit, kag ikaw mismo, no, mabatyagan mo gid ang iya nga presensya. Siguro gid man no, siya gid man ato kay Blessed Sacrament ang imo ginaatubang, siya gid yan, no, kag nagpabatsyag gid siya sa imo. Treasure that experience and take that, no, as a message coming from our Lord nga you're going to make your life more beautiful by doing good things to other people, and at the same time mangin beautiful man ang imong pagpangabuhi nga ginahalad mo sa iya. Thank you so much sa gin-share mo sa amon sa sining hapon. Deo sang putotan, and good luck kids sa imo. Oras naton 33 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalikan kay LP, kaupo din nyo si Tita Regine, kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Pagkatapos ng gid, sa pila ka may importante ka mga pahibalo. Landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig dagot pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors
colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kita diri sa KLP, area mga importante nga kay Matandra sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana tubtob Setyembre 10. Sa sininga Sabado, pagkatapos ng 2 ka tuig, nga wala naton sila makaupod, ang Third Spin Band nagikan sa Bacolod ang magabalik agud nga maghatag sa aton sa 2 ka oras na kompleto nga kalingawan sa musika, pinaagi sa pagpaambit sa aton sang ila masangkad nga linyada sa mga kanta nga aton gid paborito sa Setyembre 10 nga bersyon sang concert at The Plaza. Magalanog, alas 6 ng gabi.
Sa sini nga kahiwatan na pulo liwat kay espesyal kag matahom nga mga Plazuela mugs ang igapar raffle sa mga parokyano sang Plazuela di Iloilo. Kag sa Setyembre 11, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag magpakigbahin sa regular nga misa kun Domingo alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, mangayo kita sang kabakod gikan sa Ginoo. Agud aton masarangan ang pagpangatubang sa mga pagtilaw nga dulot sang climate change. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. 42 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Diretsohan naton ang isa pagid ka letter para sa inyo sa ato nga padayon nga paglingaw-lingaw diri sa kahapon lamang program. May liyag naman i-share si Lola Amparing. My dearest Tita Regine. Good afternoon to all members of Bombo Radio. Walang pagod na mga listeners kag iliminagid sa imo Tita Regine. Nagapahuway-huway ako sa katre, pero daw hindi man ako mapahamtang. Kay ako nadumduman ang akon experiences parte sa budol-budol, snatchers, kag iliminagid sa hold-uppers nga ako gid natabuan sadto sang nagateach pa ako. Primero, tita, market day namon, kag maagto ako para manindahan. May isa ka tawo nga hindi ko man kilala nga nagasunod-sunod sa akon. Pinakita niya ang linibo nga kwarta kay gusto niya baklon ang sing-sing nga nakita niya sa akon tudlo. Siling niya sa akon nga, "Ma'am, patanawa ako sa sing-sing mo kay akon baklon. Bisan pila ang pagbaligya mo." Siling ko, "Hindi ko ini pagbaligya." Dayon ko dali-dali magwa sa tindahan. Nga sige pa sunod-sunod niya. Siguro kung kinuha ko ang sing-sing ko sa akong tudlo, kinuha niya kag idalagan. Nagaandam na ako kay mga pila ka beses nga the same person ang makita ko nga nagalibot-libot kon market day. Ang masunod nga hitabo, sa magbakal ako sang uga, tabaga kag baringon. Wala gid ako kahibalo, magin snatch ang akon wallet. Natingala gid ako tita, nga ginakaptan ko ang red wallet ko, gulpi na dula sa akon kamot. Siyempre, madamo ang mga tupad ko, nga hindi ko gid nahibalaan. Way na ako kabakal, kay wala na ako kwarta. Isa ka bes, nagaulan, kag mabaskog ang hangin. Paghalin ko sa tindahan, tapos pamakal. Gulpi nagbaliskad ang payong ko. Sagad ko kakaayo, nga waay ko nahibalaan, nahulog ang akon nga wallet. May nakapulot naman siguro nga wala ko nahibaluan o nakita. Tibalaan mo, tita, market day man, kag madamo ang nagapanindahan sadto. Siling ko sa akon nga kaugalingon. Nando sa lipong ako nga wala nagahalong. Tita Regine, ang masunod naman nga hitabo, nasa nagalakat-lakat ako sa Calle Real sa Iloilo City. Hinali lang, may naghampak sang akon abaga. Nagbalikid ako, pero way ko siya nakilala. Tapos saling niya sa akon, "Ma'am, dugay na nga wala gikita magkita ay." Siling ko, "Sino gani ikaw? Din ka mo sa mga istar." Sus tita sa GA man ako nga sinugid ko ang akon pangalan kag ginaistaran. Ginsugid ko sa iya. Sisiling niya pa sa akon, oo ma'am, nadumduman ko na. Medyo nalipat lang ako kay madugay na, nga waay kita nakita ay." Sabi mo tita, ang mayor, mga honorable people, amo na ang iyang ginamit lang sa akon. Kagabi mo tita, ginpilit niya nga mabakal ako sa Baranyos o mga bulo nga iya ginuuyathan sadto. Kung hindi lang ako malipat, ang tao nga ini 2 times ko nga nakita sa Calle Real.
Wala na ako nagasapak kag nagaandam na gid ako sa mga strangers. Tita Regine, ang isa naman kahitabo ang hindi ko malipatan. May isa ka babayi nga nagsaka sa jeep nga ginasakyan ko pakadto sa Santa Barbara. Siya naghalin sa bangko sa Haro kag nag-withdraw sang amount nga bale 17,000 pesos para ibayad niya kuno sa kulang niya sa funeraria sang akon magulang. Siling ko sa iya, upod lang kita panaog karon. Nawili kami kasugilanon, nga hinali lang, may nagsaka sa jeep, ng isa ka lalaki, kag nagtupad sa tupad kuman nga babae. Wala madugay, naglumpat ang lalaki. Nagsiling ang babae sa atubangan namon, siling niya, "Ma'am, ang bag mo nalaslas, kag open." Igo tanaw niya, wala na ang envelope na may unod nga kwarta. Siguro siling ko, basigin bantayan ka sa nagkuha sang envelope nga may kwarta. Basi ang snatcher nga to nagabantay na sa imo sa bangko. Tabi mo, do sa maano kakulba, kag nervyos, kay ti, inugbayad pa niya ang kwarta sa akon utod sa funeraria. Pagabot namon sa balay, ginsugid niya sa utod ko, nga ginsnatch ang kwarta nga inugbayad niya, kag nagpromise nga sa dason lang nga simana niya bayaran ang 17,000 pesos. Dito siguro mga snatchers o ang mga hold-uppers, may mga bulong guro, no? Hindi ka kabalo. Natingala man kami, kag iban nga pasahero sadto. Wala gid kahibalo paglaslas ang bag sang akon natupad. Maayo lang tita, kaya ang akon bag sadto, ginakaptan ko sa akon nga sabak. Malapit ako iya nagapungko sa likod sang driver sadto. Usually tita, ang ginabiktima nila, mga senior citizens. Muna gani tita Regine, ang masiling ko, pagsisisi palagi sa hulihan, hindi sa unahan. Kaya pag-iingat palagi, ang utak gamitin sa lahat na oras. Ang isa pa kahitabo nga hindi ko man malipatan, ang pag-hold up sa akon utod sa ilaman lang balay. Balaan mo tita, kada hapon sadto, nagapamadyong ning akon utod. Ang iba nga mga players nagapalauli na, pero may iban pa nga nabilin. Nag-brown out sadto nga tion, kag siguro, mga 6 or 7 o'clock na sang gabi. Hinali lang, may nagdulog nga 3 ka motor, kag 3 man ka tawo ang nagasakay. Dayo nila sulod sa balay sang magulang ko, ginpahapa ang iban nga players. May dala sila nga revolver, kag flashlight. Kinuha ang kwarta sa wallet sang utod ko, nga bale 800 pesos. Sige ang libot-libot nila sa sulod sang balay. Nang akon bayaw, ginatayaan sa revolver. Kag siling sang bayaw ko, nga hindi lang ako pagtayai, kuhaa lang ninyo ang tanan nga magustuhan ninyo. Sang di nagdugay, dayon naman nila sakay sa motor, kag maglakat. Tita Regine, ang mga hold-uppers nga to, dugay na nga wanted. Wala madugay sang gabi nga to, nadakpan sila dayon nga 3 sang mga kapulisan. Dugay na gali sila ginapangita. Abi mo tita, nagalantaw gid ako sa amon bintana sadto. Pagdulog sang 3 ka mga motor kag hold-uppers. Tapos kami sadto ka panyapon, kag hinablos ko nga lalaki, gapahangin-hangin sa idalom sa karsada. Kag natabuan man pagdulog sang 3 ka motor kag hold-uppers. Maayo lang, wala man siya pagtayai. Abi namon niya mga visitors lang sang amon utod. Dako man ang akon kakulba sadto. Halin sadto, wala na sila nagapakagabi kung magmadyong. Siguro tita, dugay na nga gina-survey ang 3 nga ini, sang 3 nga ini, no? Nga mga hold-uppers, ang balay sang akon nga utod. So halin sang pagkadakop sa ila, wala naman sang may nagakalatabo. Dugay nagali nga ginapangita sila,
kag natabuan gid nga brown out sadto pag hold up sa akong utod. Dugay-dugay na gali nga wanted ining 3 ka mga hold uppers. Tita Regine, ang maayo gid siguro nga hindi mag-entertain sa hindi mo kilala. Kay syempre manami sila maghambal nga daw madala ka sa ilang ini istorya. Usually, tita, pareho sa amon nga mga tigulang na. So daw medyo malawig na ang akong nga sulat, I have to close now with my sincere regards to all and kisses to you, Tita Regine. Syempre may tula naman ako kag tani basakon mo gid. So good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. Kag ari na ang tula entitled Pag-iingat. Laging mag-ingat sa lahat na oras. Darating ang biglang kasamaan. Di mo alam kung anong gagawin. Mag-ingat palagi. Ang pag-iingat lagi sa utak natin. Kung di kilala ang bumabati, kailangan huwag magmadali. Isipin muna ang gagawin para maiwasan ang mga pangyayari. Makapitong pag-iisip bago sagutin. Ang lahat na bagay na di alam, huwag kaagad magsagot-sagutan. Malayo ka sa anumang kasamaan. Taong may masamang gawin, akala mo may mabuting kakailanganin. Yun pala, gusto kang sirain kaagad. So, hingi ka lang ng tulong sa Diyos natin. Pag-iingat, palaging isipin. Huwag batiin ang mga taong di kilala. Mabuti silang mag-usap para makuha ang iyong loob. Ugaliin ang laging pag-iingat, malayo ka sa kagipitan. Buhay palagi may kasiyahan. Kung pag-iingat ng dyan sa utak natin, sanayin ang pag-ingat yaman. Darating biglang kailanganin, kaagad masulbar ang problema. Kung may natagong duduklutin, taong may masamang gawin, magaling ikaw kakausapin. Ang mga salita, nakakawili. Kaya huwag kalimutan ang kainatan. Tita Regine, P.S. Sana huwag kang magtaka sa pagbasa ng aking tula na may kaugnayan man sa aking kasaysayan. Maraming salamat. Again, Lola Amparing. Well, another hirit coming from Lola Amparing. Doon nagasibo-sibo man, no? Ang first letter naton was about sa mga hold-up man, and then may something na miraculous nga natabo. So, ining sa kay Lola Amparing, nag-timing man, no? The same time, ang ilang pag-send sa ilang nga mga stories nga all about mga budol-budol, mga style, no? Sa mga luyag, bala nga mga bintaha sa isig nila kapareho. So, yes, you are right, no? Lolo Amparing, careful gid ka mo nga mga senior citizens, kadamo na gid sa mga nabiktima sa mga budol-budol gang. Ang iban, mga tigulang, ang ilang mga kwarta, mga retirement payment nila, no? Makuha, kag you are right. Grabe sa buladas, grabe sa pag konbenser sang ilang luyag nga tuntuhon. Hindi ka bala kapang hindi, mga super professional ang mga dating. Kag nablang do ikaw pa bala ang maalang-alang, no? Nga magduda sa ila kay ka mga dignified sa mga hitsura. Manami istorya sa imo, looking and acting so professional. Hindi ka magduda, no? Nga amo na gali, bintahaan ka lang gali nila. Siguro yan sa mga sidewalk, you can spot, no? Pero ini nga mga budol-budol gang, kung kaisa sa bangko, ang transaction nagakatabo, or kung kaisa ginadala, no, sa mga palamahawan, ang ilaluyag nga ibudol-budol, kag pitik sintas, tapos ang mga biktima, mambal sila nga, wala gid sila nagduda, kag wala gid sila yan nagpaabot, no? Nga mo nang himuon sa ila, kag do hindi gid sila magpati, nga himuon ato sa ila, nga tuntuhon lang gali sila, nga kuhaon na gali ang ila nga kwarta.
That's why nga nakahambal ka, no? Nung sila man, may mga bulong sila nga ginapadapat nga hindi mabatyagan, no? Ginahudap ka na ginalas-las na galing yung mga baga nga hindi mo mabatyagan. Tapos, kadasig, pitik sintas, ato na, nakapanaog na sa salakyan. Pero, ining mga budol-budol, we have to be really very aware, no? Beware of them, kay mga sagad-sagad, gidi organized crime, no? Kumbaga, training gini siguro, yung mga trainings ni sila kag kabalugid sila, no? Kung paano nga pasudlon sa bitag nila ang ilaluyag nga biktimahon. So, correct na, no? Kung hindi mo kilala, bisan pa nga pretend nga damo-damo ka mo mga common friends, doon mo na usually ang ilang approach, no? Ang friends man nila, kilala man nila, pwede kakabalo ang gini-estudyohan ka na gali iyan, no? Background mo, sino mga friends mo, sino ang mga paryente mo, nan kilala na gali nila, balaan na gali nila, no? Kag ang luyag lang nila is that mahulog ka gid sa ilang nga bitag. Correct, mga senior citizens, ang ilang masami nga gina-target. Kani ka mo dira, ha? Beware gid kung ara ka mo sa bangko, bago ka mo kuha sang inyo nga mga pensions, careful gid, secure gid ang inyong kwarta, and as much as possible hindi mag-entertain sang tawo nga hindi nyo kilala, kay delikado basi malain ng tuyo sa inyo, no? So lalaan pa rin, madamo yung salamat ha sa sining mga insidente nga na-witness mo gid nga mga nagkalatabo and almost ikaw, no? Nabiktima ka gid budlay tuod, no? Di mo yan mabatyagan, gina-chikiming naglito yung wallet mo or nahulog ang imong nga wallet, hindi mo lang mabatyagan, pitik-sintas, wala ka na kwarta. Iway ka na ganigro nabilin bisan inuplite, wala ka na ipanindahan. So careful kita, kadamo bala sa aton, no? Di tayo mabatyagan nga nahulog nagli aton nga wallet, nahulog na aton cellphone, so wala lang, no? Dito lang yung mabalaan. Pagpulit sa balay, kibot lang kita, ay wala na aton nga gamit. Well, anyway, salamat gid ha, Lola Amparing, sa mga reminders mo diri sa aton kag sa ining istorya nga imo gid naging share sa among tanan. Thank you so much. Always take care of your health and keep on writing more stories diri sa KLP. Mga kabombo, exactly 3 o'clock ang aton nga oras. And again, sa mga istorya ninyo dira nga liyot man i-share diri sa kahapon lamang program, walaton ko ina, ha? Pwede mo padala through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much sa daughter ni Andak sang San Joaquin nga nag-entertain sa aton nga call nga why to tawag naton si Andak ang aton nga winner. Ginaset nato ng pag-interview sa iya this Saturday. Wala to siya, so ang daughter niya lang. Nga mo magalian ang sulat sa iya nga story ang ato yung na-istorya. So thank you so much, kid, ha? Carlin, no? Thank you, kid. Carlin. So all set ang kita sa pag-interview sa kay Andak ng San Joaquin this coming Saturday. Mga kabombo, maraming salamat sa inyong oras o ay nakita sa nabilin nga time. So thank you na lang. Balikay kita again. Maraming salamat sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.